ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-25 sa buwan ng Marso taong 2025, we only have 48 days to go before the national and local elections. Sa ating mga pangunahing balita, dating Pangulong Duterte muling nagpasalamat sa mga taga-suporta. Birthday picnic, pinaplano naman para sa kanyang ika-80 kaarawan. Si Senate President Francis Chis Escudero inaming palaisipan sa kanya ang ginawang pagkwestiyon ni Vice President Sara Duterte sa Armed Forces of the Philippines dahil umano sa pagpayag na maaresto ang kanyang ama. Update po tayo sa papalapit na May 12 elections. Ang Commission on Elections kailangan pong ireprinta muna ang nasa 4 na milyon na defective ballots. Ang National Capital Region Police Office inatasang pairali ng maximum tolerance sa gitna ng transport strike. Abangan din sa ating provincial report mamaya, iba't ibang mga grupo hinarang naman ang planong pagpapailaw sana sa may Bulkang Mayon. At sa ating international news naman, United States journalist aksidenteng na-add sa confidential military group chat tungkol sa pag-atake sa Yemen. Abangan din sa ating sports balita mamaya, ang Orlando Magic hindi pinaporma ang Lakers sa kabila ng big-time performance nitong si Luka Doncic. Live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nag-iwan ng isang maikling mensahe si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang mga taga-suporta na nakaantabay pa rin sa labas ng detention facility at maging sa mga supporters nito sa Pilipinas. Kwento nitong si Vice President Sara Duterte, tinanong niya ang kanyang ama kung ano ang kanyang masasabi para sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya, lalo na sa mga nasa labas ng detention facility ng International Criminal Court kung saan siya ngayon nakadetene. Sinagot niya ito ng dating Pangulo at saka sinabing payagan lamang ang mga taga-suporta niya na sabihin halos kahit ano, partikular na ang kanilang mga saloobin at sama ng loob, lalo na kung nakakaramdam ang mga ito ng galit patungkol sa kanyang kasalukuyang sitwasyon. He said na sabi ko, maraming tao sa labas nag-aantay, so anong mensahe mo sa kanila? And then he said na ang message ko ay, if you are angry, you are allowed to say almost anything, and that is okay. Bahagi po yan ng pahayag ni Vice President Sara Duterte doon ho sa may The Hague sa Netherlands. Nang tanungin naman ng pangalawang Pangulo kung mayroon bang kahilingan ngayon itong si dating Pangulong Duterte para sa nalalapit niyang kaarawan na nakatakda ho sa Biyernes, Marso 28, wala pa munang masasabi dito, nababanggit ang kanyang ama. Sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan naman ang dating Pangulo na siya ring maya't maya binibisita ng kanyang anak na si pangalawang Pangulong Sara Duterte. Balak ngayon ni Vice President Sara Duterte na magsagawa ng isang birthday picnic para sa ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang selebrasyon sa kaarawan nito sa darating na Biyernes, Marso 28. Ayon sa Vice Presidente, magdala na lamang ng kanya-kanyang pagkain para sa isang picnic ang mga dadalo para hindi na magsagawa pa ng programa para sa naturang selebrasyon. Ito ay para hindi na rin anya kailanganin pang magpaalam ng kanilang kampo sa mga otoridad dahil hindi naman isang rally o protesta ang kanilang gagawin kung hindi isang selebrasyon ng kaarawan ng dating Pangulo. Kasunod dito ay nananyahan naman ni Vice President Sara Duterte ang mga grupo na magtipon-tipon at magsagawa ng isang table hopping matapos ang naturang salo-salo. Ang suggestion ko sa kanila, maybe magkanya-kanya na lang tayo ng picnic kung gusto ninyo ng ganon at wala ng program para hindi na tayo kailangan magpaalam ba? Kasi it's not a rally, it's not a protest, it's just a birthday picnic, and then you can gather kung ano yung grupo ninyo, kayo yung magsama, kung ano yung grupo nila, sila din yung magsama, and then mag-table hopping na lang siguro yung mga tao. Pagalingan na at pasarapan ng pagkain. No?
Inyong napakinggan si Vice President Sara Duterte kaugnay yan sa birthday picnic na gaganapin doon sa the Netherlands para sa paparating na karawan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sa mga kaugnay pa ring development, mga kabombo, ang ginawa daw kong pag-question nitong si Vice President Sara Duterte sa sandatahang lakas ng Pilipinas dahil doon sa pagpayag ho nito na maaresto si dating Pangulong Duterte, nagiging palaisipan ho ngayon kay Senate President Francis Escudero. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Tila palaisipan kay Senate President Francis Chis Escudero kung bakit kinwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang Armed Forces of the Philippines sa pagpayag na arestuhin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalhin sa dahig sa Netherlands. Sa iginasang investigasyon ng Senado noong Marso 20 ukol sa pag-aresto kay Duterte, kinalampag nitong sandatahang lakas at kinwestiyon ang pagpapaintulot sa pag-aresto sa dating Pangulo. Git ni Escudero, nais daw ba ng Vice Presidente na magbangay ng sundalo at mga kapulisan? Hindi ko rin maintindihan yung concern na yun ng ating Vice President. Maliban sa ito'y patuloy sa pagpapatuloy ng tila mensahe na common sa kanila na umaapila palagi sa sandatahang lakas sa anumang level, anumang issue, anumang kaganapan. Dahil hindi ko rin maunawaan kung ano yung apela niyang sinasabi kaugnay nun na yung Presidential Security Command daw ay under ng AFP. Pero anong gusto niyang palabasin? Magbabangayan ang sundalo at ang pulis? Klaro, law enforcement operation yon na nag-assist lamang ang AFP. At hindi pwedeng palaga naman o lumaban ang AFP sa kapulisan kaugnay sa law enforcement operation. At bakit ba natin pilit na pinag-aawa yung dalawa? Ulitin ko, marahil bahagi lamang ito sa constant na apila ng kanilang panig kaugnay sa Armed Forces of the Philippines. Nakampihan marahil sila o magkaroon ng posisyon o paninindigan sa ilan sa mga issue na involved sila. Ipinaliwanag pa ni Escudero na hindi dapat maging partisano ang Armed Forces of the Philippines at hindi sila dapat kumbinsi na pumanig sa politika. Wala sa mandato anya ng sandatahang lakas na makisawsaw sa politika at magpakita ng favoritism sa anumang grupo. Hindi dapat mangampi ang AFP kanino man. Dapat tumayo sila sa likod ng chain of command at ng saligang batas sa ilalim ng Commander-in-Chief natin. At hindi para sa kanilang maglaro ng politika at pumabor sa isang kulay o kabilang kulay man. At sana tigilan na rin yan ng magkabilang panig kaugnay sa panunuyo sa ating sandatahang lakas dahil hindi natin ginugusto, hindi natin gusto na sila'y manghimasok kada na lamang may hindi pagkakaunawaan ang mga politiko sa ating bansa. Trabahong maging referee sa anumang issue political sa ating bansa. Noon nang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na wala sa kanilang mandato na magpatas at maaari lamang daw silang mag-alok ng tulong sa pag-aresto. Ipinunto din ni Teodoro na lahat ng iba pang usapin sa pagsuporta sa Philippine National Police ay pinamamahalaan ng operational security. Naharap si Duterte sa mga kasong crimes against humanity sa International Criminal Court para sa kanyang madugong war on drugs na nagsimula noong 2016 na ikinasuwi ng libo-libong individual. Binuksan ng International Criminal Court ang preliminary examination sa kampanya laban sa droga noong 2018 ni Duterte at kalaunan ay nag-withdraw bansa sa Rome Statute noong 2019. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Si Vice President Sara Duterte sinagot ang mga naging pahayag ni Presidential Commissioner's Office Undersecretary Claire Castro tungkol sa pagkukumpara ng kanyang ama sa sarili kay German Nazi leader Adolf Hitler. May balita dyan si Bombo Bea Piniza. Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang mga naging pahayag ni Presidential Communication Office Undersecretary Claire Castro kung saan sinabi nito na hindi naman nadinig ng publiko noon na sinabi ng dating Pangulo Rodrigo Duterte na inalhin tulad dito ang sarili kay yumaong Senador Benigno Ninoy Aquino. Buwelta ng Vice Presidente ang mismong pinagmulan ng kanyang mga pahayag sa isinagawang programa sa The Hague, Netherlands ay base sa kung ano ang nangyari noon sa dating senador na hindi na rin anya mababago at mabubura pang muli sa kasaysayan. Ani Vice President Sara, ito lamang ay nagpapakita kung ano ang kapasidad ng kanilang administrasyon para gawin ang ganitong klase ng mga bagay, kabilang na anya ang extraordinary rendition kung saan kinuha umano nila ng walang warrant of arrest ang kanyang ama at dinala sa The Hague para iharap sa International Criminal Court. Ang binabasihan lang natin is kung ano yung
noon. Nakita naman natin yung nangyari noon. Hindi naman na mabura kung ano yung nangyari sa kasaysayan. At ito ay nagpapakita kung ano yung kapasidad or capacity nila to do these kinds of things, including that extraordinary rendition where they took the former president from Philippine soil and brought him to The Hague. Nilinaw din ng Vice Presidente na hindi naman si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang nagpahayag na baka matulad ang sitwasyon nito sa sinapit ni dating Senador Ninoy mula mismo sa kanya. Paliwanag niya ito ay kanyang nasabi dahil ito ang kanyang mga pangamba para sa buhay ng kanyang ama na kasalukuyang nasa detention facility. Dagdag pa ng Vice Presidente, malinaw na nais na ng dating opisyal na umuwi ng bansa dahil ito ang paulit-ulit niyang sinasabi sa tuwing bumibisita umano si Vice President Sara Duterte sa kanya sa loob ng pasilidad. Hindi naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsasabi na magiging Ninoy siya, Aquino. Ang nagsabi nun ako at hindi si Pangulong Duterte. Those were my fears for the life of my father. Based on among tatay. Let me be clear that President Duterte wants to go. Samantala, para naman kay dating Pangulo Duterte, hindi na ito isang pangamba pa dahil sa matanda na rin anya siya at tapos na rin anya ang mga dapat niyang gawin maliban sa kagustuhan nitong matuloy na maging mayor ng Davao ngayong termino. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 12 minuto mga kabombo, makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Naniniwala naman ang Palasyo Malacanang na taktika ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang paghingi niya ng asylum sa Netherlands para makatakas sa batas dito sa bansa. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Attorney Cleo Castro, kahit wala pa namang asylum application si Roque ay hindi na siya nagpapakita pa dito sa bansa. Partikular na ito noong isinasagawa ang investigasyon ng Quad Committee ng Kamara de Representantes dahil sa usapin ng Philippine Offshore Gaming Operator, ito ay mas kilala bilang POGO. Ayon kay Undersecretary Castro, hindi nagpapakita sa anumang pagdinig ng Quad Committee itong si Roque. Matapos ang ilang pagharap dito na kinalaunan ay napaglamang umalis na pala dito sa bansa. Sa ngayon, naghain na ng kanyang asylum application si Roque sa the Netherlands. At sinabi nitong si Attorney Castro na nakikita nila itong paraan ng abogado para makaiwas patungkol sa kanyang mga transaction sa Philippine Offshore Gaming Operators. Dagdag pa ng Undersecretary, taktika ito para hindi na siya muling matanong sa kanyang mga isinawalat sa Quad Committee hearing patungkol sa kanyang mga naunang transaction. Binaliwala lamang ni Attorney Harry Roque ang online petition na kumukustyon sa kanyang asylum application sa the Netherlands. Maalalang nag-post ng online petition ang Filipino-Dutch na si Joel Vega kasunod ng kanyang pagpapadala ng liham sa Immigration and Naturalization Service ng Netherlands na humihiling na tanggihan ang request ni Attorney Harry Roque. Katwiran naman ni Roque ang issue sa asylum application ay kung mayroong political persecution at hindi ito dinadaan sa anumang botohan. Nanindigan din ang dating Presidential Legal Counsel na pinapatunayan niya sa Netherlands na ang imbitasyon sa kanya ng Quad Committee ng Kamara de Representantes ay isang political persecution. Una nang sinabi ng abogado na nag-apply siya ng asylum sa naturang bansa matapos ang muli niyang paglutang noong humarap si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pre-trial chamber ng International Criminal Court. Pero katwiran naman ni Vega, si Roque ay matagal nang nasa loob ng Duterte political circle na kasalukuyan na paring may mataas na impluwensya sa politika sa Pilipinas. Katwiran pa ni Vega, hindi biktima ang batikang abogado dito sa Pilipinas at wala siyang sapat na basehan para sa kanyang aplikasyon. Ginagamit lamang anya ng batikang abogado ang Dutch system upang takasan ang pananagutan dito sa bansa. Sa kasalukuyan, nakalikom na ng ilang libong pirma ang naturang petisyon. Abangan humamaya mga kabombo, update po tayo sa papalapit na May 12 midterm elections. Meron pong mahigit 5,000 mga overseas voters na unahong nagpa-enroll para yan dun sa kauna-unahang internet voting. Ang Commission on Elections naman, kailangan pong mag-reprint humuli ng nasa 4 na milyon na mga balota. Ang mga nauna ko kasing balotang na iprenta ay pawang mga defective ballots. 4 na milyon po ito. Abangan po ang live report dyan mamaya ni Bombo Isa Cotoner. Samantala ko muna.
Pinuna ng historical body ng Pilipinas ang watawat ng Pilipinas na nilagyan ng mga disenyo sa banner na ginamit ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ipinunto ng National Historical Commission of the Philippines na ito ay labag sa batas. Sa ibinahaging post ng komisyon, makikita ang watawat ng Pilipinas na nilagyan ng larawan ng agila at may mga nakasulat na mga salitang "We stand with the PRRD at bring him home." Bagamat hindi malinaw ang eksaktong lugar kung saan naispatan ang naturang banner, may nakasulat dito na mula ito sa Australia Wangaratta Community. Ayon naman sa National Historical Commission of the Philippines, nakasaad sa Implementing Rules and Regulations ng Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines, Section 39, na ipinagbabawal ang pagdaragdag ng anumang salita, figure, marka, larawan, disenyo, drawings, advertisement o ibang mga pag-imprenta ng anumang nature sa national flag. Kaugnay nito ay giniit na komisyon na ang watawat ng Pilipinas ay simbolo ng pagka-Pilipino at ng ating bansa, kaya't dapat anya itong bigyan ng mataas na respeto. Meron na ho tayong 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba ho tayong mga development, mga kabumbo, pinag-utos naman ho ngayon ng kapulisan ng National Capital Region Police Office na pairali ng maximum tolerance sa pagtugon sa mga nagwewelga ng mga tsuper at mga operators ng jeepney. Ito ay sa gitna pa rin ng sinasagawang transport strike sa panguna ho ng grupong Manibela na nagsimula nitong araw ho ng Lunes at magtatagal hanggang bukas araw ho ng Miyerkules. Kaugnay din ho nito, nagpakalat ng National Capital Region Police Office ng hanggang sa 8,000 kapulisan para i-secure ang converging points at maging ang transport strike sites sa rehiyon. Inatasan din ho nitong si National Capital Region Police Office Director Brigadier General Anthony Aberin na igalang ang karapatan ng mga nagpoprotesta na nagtitipon-tipon at nagpapahayag ng kanilang mga hinaing. Pinalalahanan din ng police official ang mga ito na sundin ang batas at igalang ang mga karapatan ng ibang mga individual. Sa iba pang mga balita, humingi ng paumanhin sa pamahalaang lokal ng Davao City si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong sa pagkakamali na nabanggit nito ang syudad imbes na ang Davao del Sur kaugnay sa pagsampa ng kaso laban sa 4 na empleyado ng civil registrars na nagbigay ng birth certificate sa ilang Chinese nationals. Sa isang mensahe, sinabi ni Adjong na nagkaroon ng typographical error sa kanilang press release na inilabas noong Marso 23. Sinabi ni Adjong na ang nasabing pahayag ay may kaugnayan sa pagbibigay ng birth certificates na kinasasangkutan ng 4 na empleyado ng Municipal Civil Registrar ng Santa Cruz, Davao del Sur at hindi Davao City. Dahil sa typographical error, lubos na humihingi ng paumanhin si Representative Adjong na nagdulot naman ng kalituhan. Samantala, ibinunyag naman itong si House Deputy Majority Leader Paulo Ortega V na may pattern sa paggamit ng confidential fund sa ilalim nitong si Vice President Sara Duterte matapos na matukoy ang mga kahinahinalang pangalan dun sa listahan ng mga tumanggap ng pondo mula sa Department of Education. Kabilang sa mga nadiskobreng pangalan sina Amoy Liu, si Ferdinand Amoy, Jug de Asim, pati na rin ang mga naunang iniulat na Mary Grace Piatos, Miggy Mango at Jay Camote. Wala silang birth, marriage o maging ang death records sa Philippine Statistics Authority na nagpapalakas ng hinalang peke ang lahat ng mga pangalan. Ayon sa mambabatas, malinaw na malaki ang inilabas na pondo pero ang tanong dito ay paano ito nailabas nang walang sapat na dokumentasyon. Binigyang diin nito ang kawalan ng transparency sa paggamit ng pondo. Sa nalalapit na impeachment trial sa Hunyo, iginiit niyang panahon na para sagutin nitong si Vice President Sara Duterte ang mga alegasyon. Samantala, ayon naman kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, 405 mula sa 677 na kataong nakalistang benepisyaryo ng Department of Education confidential funds ay pawang walang birth records, lalo pang nagpapalakas sa hinalang may anomalya nga sa naturang pondo. Sa mga oras na ito, dako muna tayo sa mga pag-uulat ng ating kasamahan doon sa Malacanang. Itong si Speaker Romualdez pinayagan ang travel extension abroad ni Representative Paulo Duterte na bumiyahe sa 16 na mga bansa. Ang House Prosecutors naghain naman ng entry with motion to issue summons sa Senado. May balita dyan si Bombo Annalise Subirano. Inaprubahan ni Speaker Martin Romualdez ang kahilingan ni Davao City Representative Paulo Duterte na palawigin ang kanyang travel clearance para makapagbiyahe sa ibang bansa. Sa dokumento na nilagdaan ni House Secretary General Reginald Velasco, nakasaad dito na bibiyahe ang mambabata sa 16 na mga bansa.
Ito ay bukod pa sa naunang travel request nito na magtungo siya sa Netherlands at Japan. Batay sa inilabas na travel clearance ng House of Representatives, bibibiyahe si Representative Duterte sa Hong Kong, China, Malaysia, Republic of Korea, Japan, Vietnam, Cambodia, United States, Australia, United Kingdom, Northern Ireland, Germany, France, Belgium, Italy at Singapore. Kung maalala, nagpaalam ang kongresista na bumiyahe patungong the Netherlands kung saan nandoon ngayon at nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kasong crime against humanity. Samantala, naghain ngayong umaga sa Senado ang House Prosecutors Panel ng entry with motion to issue summons kung saan hinihiling sa Senate President na siyang magsisilbing presiding officer sa impeachment court na maglabas ng summon kay Vice President Sara Duterte. Layon ng motion to issue summons ay para obligahin si Vice President Sara na sagutin ang mga reklamo laban sa kanya. Pinangunahan ito ni na Minority Leader Representative Marcelino Libanan at Representative Rog Gutierrez na naghain ng motion ng mga miyembro ng 11 Prosecution Panel Team. Ang nasabing motion ay tinanggap ng Senado kanina. Sinamahan naman sila ni Representative Paulo Ortega at Representative Jay Conghun. Si Libanan ay otorisadong lumagda sa lahat ng mga pleadings on behalf sa lahat ng mga public prosecutors ng House of Representatives. Sa kabilang dako, dito naman sa Palasyo ng Malacanang, nagpapatuloy ang sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinulong ng Pangulo ang Department of Agriculture upang talakayin ang mga programa at mga proyekto ng ahensya. Bombo Anali, yes, Bombo Genesis. Oo. Any information kung bakit napakaraming bansa yung pupuntahan ni Congressman Pulong? May mga nababanggit pa dyan sa Kamara? Wala naman no, Bombo Genesis, pero ang base kasi sa latest na dokumento na nakuha natin, bukod sa dalawang naunang bansa na kanyang sinabi na pupuntahan, itong the Netherlands at Japan, 16 ang nadagdagan dito nga sa extension na kanyang kahilingan na makapagbiyahe abroad. So pinayagan naman ito, hindi naman na ito kinestyon pa ng Kamara dahil personal na lakad ito, Bombo Genesis, gayong nakabreak pa naman ang Kamara. So 16 na bansa ang kanyang pupuntahan at hindi nga maano ng kung Kamara at dahil ito ay personal na lakad, Bombo Genesis. Yung extension bumbuan, pwede bang disclose kung hanggang kailan? Or wala? Walang sinabi na hanggang kailan pero dapat makabalik siya bago mag-resume ang sesyon sa buwan ng Hunyo, Bombo Genesis. So I understand kung 16 na bansa, ibig sabihin let's say gugugulin niya yung lahat ng araw na yon, medyo limitado na yung pangangampanya niya, ano? Si Congressman Pulong kung sakasakali. Tama ka, Bombo Genesis, dahil ngayong linggo magsisimula na ang local campaign no, ng ating mga lokal na kandidato. So yun nga, Bombo Genesis, ito yung natanggap nating anunsyo ngayon mula dito sa House of Representatives na pinayagan itong travel extension ni Representative Paulo Duterte at bibiyahe siya sa 16 na mga bansa. Okay, maraming salamat, Bumbuan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan po mamaya ang live report mula kay Bombo Isa Cotoner. Meron pong mahigit 5,000 mga overseas voters ang nagpa-enroll para ho sa internet voting na. Habang kailangan po mag-reprint muna ang Commission on Elections ng hanggang sa 4 na milyon na mga defective ballots. Samantala, sa iba pang mga updates, inilatag ho nitong si Trabaho Party List nominee Ninay Chavez ang ilan sa kanyang mga plataforma sa pagbisita nila sa pagbilao dyan sa may Quezon Province. Sa kanyang talumpati, ikinampanya nitong si Chavez sa mga dagdag na benepisyo sa mga manggagawa ng mga taga-pagbilao. Ayon sa kanya, malaking tulong para sa mga manggagawa ang dagdag na alawan sa pagkain at transportasyon, lalo na ngayong nahaharap sa mga hamon ang ekonomiya ng bansa. Dagdag pa nitong si Chavez, ng Trabaho Party List, magagamit ng mga manggagawa ang dagdag na allowance upang makapag-ipon at may mahuhugot na pambayad oras na kailangan o kung meron mang emergency. Naging matagumpay naman ang pagtalakayan ng Trabaho Party List sa mga tagapagbilao sa tulong ni Vice Mayor Gary Alcala. Una na rin naipakilala ni Lucena Mayor Mark Alcala at Vice Mayor Roderick Dondon Alcala ang Trabaho Party List kung saan nailatag din ng grupo ang kanilang legislative agenda
at platapormang layong mapaangat ang estado ng mga manggagawa sa ating bansa. Bombo International News. Isang United States journalist na kinilala bilang si Jeffrey Goldberg ang aksidenteng nai-add sa isang group chat kung saan pinag-usapan ng mga mataas na opisyal ng Estados Unidos kabilang sina United States Defense Secretary Pete Hegseth at United States Vice President J.D. Vance ang mga nalalapit na airstrike laban sa mga Houthi rebels sa Yemen. Inamin ng White House ang security breach nitong araw at sinabi nilang aksidenteng nadagdag ang isang numero sa isang chat. Ang mga airstrike na inanunsyo ng United States President Donald Trump noong Marso 15 ay pinangungunahan ng mga detalye na ibinahagi sa chat, kabilang ang impormasyon tungkol sa mga target at oras ng pag-atake na hindi ipinahayag ni Goldberg. Sa kabila ng pagkakaroon ng leak, tinawag ni Trump ang airstrike bilang very effective. Ayon kasi sa kumakalat na leak ng Estados Unidos, nagpadala umano si United States Defense Secretary Hegseth ng detalyadong impormasyon tungkol sa strike, pati na ang oras ng pagsabog nito sa bahaging parte ng Yemen kung saan nakabase ang Houthi rebels. Nagdulot naman ito ng matinding galit sa mga Democrats kung saan sinabi ni United States Senate Majority Leader Chuck Schumer na ito ay paglabag sa military intelligence at nagdemand ng agarang investigasyon. Habang pinuna rin ni United States Senator Jack Reed ang kumalat na leak at sinabing ang kawalan ng pag-iingat ng mga gabinete ni Trump ay maituturing na mapanganib. At sa iba pang balita sa ating ibayong dagat, aabot naman sa 70 katao ang sugatan sa ginawang airstrike ng Russia sa mga kabahayan ng Sumy City sa Ukraine. Ang nasabing atake ay kasabay ng ginagawang pag-uusap ng kinatawan ng Russia at Estados Unidos na ginaganap sa Saudi Arabia. Sa nasabing airstrike ay nasa 14 na mga bata ang kabilang na nasugatan. Depensa naman ng Russia na gumanti lamang sila sa ginawang drone attack ng Ukraine sa kanilang Belgorod gas distribution station. Inakusahan pa ng Russia ang Ukraine na tinangka nila umanong atakihin ang Glebovskoy gas condensate field sa Crimea pero naharang ito ng Russian Air Defense. Kinumpirma rin ng White House na magkakaroon muli ng pag-uusap ang kinatawan nila at ang Ukraine nagaganapin naman sa Saudi Arabia. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo Caster Nation, para ho sa mga NBA fanatics, ay hindi ho pinaporma ng Orlando Magic ang Los Angeles Lakers sa kabila ng 32-point performance nitong si Lakers guard Luka Doncic. Muling pinangunahan ng dalawang Magic forward na sina Paolo Banchero at Franz Wagner ang kanilang koponan kung saan ay kumamada itong si Wagner ng 32 points habang 32 points at 8 rebound ang ambag naman nitong si Paolo Banchero. Ito ang ikalawang laro nitong si LeBron James mula noong bumalik mula sa isang minor injury at dalawang larong kanyang sinalihan ay parehong natalo ang Los Angeles Lakers. Sa kabila po ng pagkatalo, panibagong all-around performance pa rin ang ipinamalas ng pinakamatandang player sa NBA at kumamada pa po siya ng 24 points, 6 na rebound at 8 assist. Bagaman namanatili ng Lakers ang ilang puntos na lead sa una at ikalawang quarter ng naturang matchup, inalat ito ng husto sa third quarter o ikatlong quarter at tanging 18 puntos lamang ang nagawang ipasok ng koponan sa loob yan ng 12 minuto. Sinamantala ito ng Magic at ipinasok ang 34 big points, daan upang burahin ang kalamangan ng Lakers at iposte pa ang 14 points na kalamangan. Hindi na ho nakabawi ang Los Angeles Lakers sa huling quarter at tuluyang natapos nga ang laban sa score na 118-106, 12 points pabor sa Orlando Magic. Ito na ho ang ika-28 pagkatalo ng Los Angeles ngayon pong season, ngunit natili pa rin ito sa top 5 doon sa may Western Conference. Natili namang pasok sa play-in bracket ang Orlando Magic. 10 games na lamang ho yan bago tuluyang matapos ang regular season. Sa iba pang mga balita, itong Department of Migrant Workers sinalubong ang pag-uwi ng first batch ng mga overseas Filipino workers na biktima ng illegal recruitment at human trafficking sa Myanmar. Ang tulong pinansyal sinigurong maihahatid. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Sinalubong ng mga tauhan ng Department of Migrant Workers ang first batch ng repatriation sa mga overseas Filipino workers na biktima ng iligal na gawain sa bansang Myanmar. Dumating ang eroplanong may lulan sa mga repatriated OFWs sa Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport ngayong araw.
kung saan ligtas na ihatid pabalik dito sa Pilipinas ang nasa 30 Pilipinong manggagawa na sinasabing nabiktima ng human trafficking at illegal recruitment sa kanilang trabaho abroad. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Undersecretary Bernard P. Olalia, Undersecretary ng Department of Migrant Workers, sinabi niya na ang mga ito ay nakaranas ng hindi maayos na pagtrato sa kanilang trabaho sa bansang Myanmar. Dagdag niya, ang 30 Pilipinong manggagawa na nakauwi rito sa Pilipinas ay paunang batch pa lamang sa mas maraming mga overseas Filipino workers na kanilang inaantabayanang makabalik. Kaninang umaga po, dumating po yung 30 repatriated OFWs natin galing Thailand. Sila po ay biktima ng tinatawag nating human trafficking. No? So ito yung first batch. No? Meron pang malaking grupo na parating bukas, pero itong dumating kanina mula flight from Thailand, dumating ng madaling araw ng 3:40 or 3:45. Sila po ay sinalubong ng mga representative ng different agencies ng government. Dahil dito, tiniyak ng Department of Migrant Workers ang kanilang tulong na ibibigay sa mga repatriated overseas Filipino workers sa pagbalik at pagpapatuloy ng kanilang mga buhay sa Pilipinas. Ayon kay Undersecretary Bernard P. Olalia, makatatanggap ng 50,000 piso ang mga ito bilang financial assistance matapos makaranas ng hindi maganda sa ibang bansa. Aniya, mula ito sa Action Fund nagkagawaran na nakalaan lalo na sa pagbibigay asiste sa mga Pilipinong manggagawa na nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Okay. Mula sa DMW, tayo po ay nagbigay ng financial assistance, no, na 50,000. At yung financial assistance na yon ay galing po sa tinatawag nating Action Fund. Yun po ang utos ng ating mahal na Secretary Hans Cacda. No? Maliban po sa financial assistance, sila rin po ay tatanggap ng legal assistance sa DMW. Kukunin po natin yung mga statements o sworn statements nila at aalamin natin yung kabuuan ng istorya kung paano sila nakarating doon. Sino ang nag-recruit sila sa kanila at paano sila na-recruit. No? Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Follow app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Meron na lamang ko tayong 27 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Update po tayo sa nalalapit na May 12 elections. Meron pong ilang mga milyon, mga 4 billion na mga defective ballots ang kailangan pong sasailalim muli sa reprinting. May mga development po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, inanunsyo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na mahigit 5,000 na mga registered overseas voters na ang nakapag-pre-enroll para sa internet voting. Naniniwala siya na mas tataas pa ang bilang nito sa mga susunod na araw. Dagdag pa niya na hangad niya rin na maging bilang ng mga nag-pre-enroll para sa online voting ay maging kaparehas ng bilang ng mga registered overseas voters.
Matatandaan na nasa mahigit 1.3 million ang naitala ng poll body ng mga registered overseas voters. Kaugnay pa nito, nakatanggap ang komisyon ng feedback na mabilis na raw makapag-enroll ang mga overseas Filipino workers sa website at agaran ng lumalabas din ang mga QR codes. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Halos 5,000 ng mga kababayan na natin ang nag-enroll sa ating sa ating link para sa enrollment para sa overseas voting, sa internet voting. Naniniwala tayo na ito'y mas dadami pa sa mga susunod na araw at nakakatuwa naman sapagkat mabilis naman na nakakapasok at nakakapag-enroll yung mga kababayan natin na nagsubok na. At ngayon ay sinasabi nila na mas lalong mabilis daw yung paglabas ng OTP, yung confirmation ng kanilang enrollment, at sila ngayon ay nagpa-practice na doon sa paggamit para sa internet voting na again, pagboto nila, at least hindi na po sila foreign o hindi na sila stranger doon sa pagboto using the internet. Bombo Genesis, Bombo Jai, nagsimula ang pre-enrollment noong Marso 20 at magtatagal ito hanggang Mayo 7. Samantala, sa iba pang balita, ipinahayag din ni Garcia na nasa mahigit 4 million na mga defective ballots ang kailangan i-reprint ng poll body. Ayon kay Garcia, ito ang mga balota na sa manual verification pa lamang ay nakitaan na ng detektibo, kaya naman hindi na nila ito pinadaan sa makina o machine verification. Pagtitiyak niya na dahil maaga naman natapos ang pag-imprenta ng mga balota ng poll body, may oras pa sila para sa reprinting ng mga ito. Dagdag pa niya na hindi naman ito kasama sa babayaran ng komisyon sa National Printing Office. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa verification natin, madami rin kami nakikita na dapat i-reprint ng mga balota. Wala naman kami problema sapagkat dahil maaga kami nakatapos sa pag-print ng balota, yung pag-reprint ng balota ay hindi rin naman ganun problema sa amin. Ang dahilan kung bakit may mga defective ballots na nakita, mali yung cut, mas maliit ang pagkakakat, and therefore maaari ma-compromise yung mismong timing marks. Actually, yung mga nakitang mga defective ballots ay hindi na umabot sa machine verification. Bakit? Kasi sa mata pa lang nakita na nung mga verifier natin yung mga problema at defecto. Mula sa COMELEC Office in Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotonaire para sa The Vote. Yes, Bombo Genesis. Okay, isang katanungan lamang doon sa mga kinailangang i-reprinta ng mga balota. Ano to, yung 4 million na yan ay mula na doon sa lahat-lahat or meron pang sumasailalim ngayon sa verification, manual verification? Sa ngayon, Bombo Genesis, yung verification kasi natin patuloy pa rin talaga siya na isinasagawa doon sa dalawa nating station, isa doon sa National Printing Office at isa doon sa Amoranto Stadium. So itong 4 million na to, galing pa ito doon sa mga kasalukuyang bine-verify. So titignan pa natin kung may makita pa talaga ang komisyon ng mga defective ballots. Pagtitiyak naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na talagang kapag may nakitang defective ballot, agaran din nila itong reprint kasi ayon din sa kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang pag-deliver nga ng ating mga balota sa iba't ibang bahagi ng bansa ay bawat presinto. So kung mayroon makikitang defective ballot sa isang presinto pa lamang, kailangan magawa na itong ma-reprint bago ipadala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bombo Genesis. Pero maihabol pa ba ito kasi next week ay April na, no? Ang target ng Commission on Elections ay by April, mid-April yata, second week ng April sisimulan na yung pagpapadala. So kung sakaling medyo matagalan ng kaunti yung manual na pag-verify, makakaya pa ba ng Commission on Elections na ihabol o habulin lahat kung sakasakaling may medyo marami-rami yung i-reprint? Sa totoo, Bombo Genesis, naniniwala din naman talaga at tiniyak din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na talagang makahabol nila ito kasi lahat ng intervention para mapabilis ang verification at reprinting ay ginagawa. Sa katunayan, 2 yung stasyon natin sa verification at 24 hours itong gumagana, Bombo Genesis. Pagdating naman sa reprinting natin, meron tayong maraming makina na pinapagana sa National Printing Office para tuloy-tuloy din yung ating pag-imprenta ng mga muling i-imprenta ang mga balota. So yun naman yung tinayak talaga din ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa susunod na buwan ay masisimulan na nila itong maipadala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bombo Genesis. Sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Mula sa COMELEC Office in Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotonaire para sa The Vote.
2024 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo. Sa ilan pang mga developments, sinimulan nitong Lunes sa may Fort Magsaysay sa Nueva Ecija ang 19 na araw na sa Laknib at Balikatan Exercise 2025. Ito ho'y tinawag din sa pinaikling sabak kung saan ay susubukin ang kakayahan at koordinasyon ng mga sundalo mula ho sa Pilipinas at ang Estados Unidos. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala, layunin ho ng pagsasanay na palakasin ng depensa, kahandaan at operasyon at ugnayan ng dalawang bansa sa pangangalaga ho sa territorial integrity ng Pilipinas. Magkakaroon ng mga drill sa humanitarian assistance, counterintelligence, information operations at iba pang mga combat exercises. Ang unang yugto ho ay mula Marso 24 hanggang Abril 11, habang ang ikalawang yugto naman ay mula Mayo 19 hanggang Hulyo 20 at gaganapin po ito sa may Fort Bonifacio at mga base na nasa ilalim po ng 5th Infantry Division dyan sa may Cagayan Valley at 7th Infantry Division. Ayon kay Colonel de Maala, ang Sabak 2025 ay nagpapatibay sa kahandaan ng hukbo sa mga banta at sa misyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas pagdating huyan sa usapin ng seguridad. Nilinaw naman ang Philippine Coast Guard na hindi naharang ng China Coast Guard vessels ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard malapit sa Baho de Masinloc. Ito ay taliwas naman sa naunang report mula kay United States Maritime Expert Ray Powell nitong Lunes. Paliwanag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na nakatigil ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil naghahatid sila ng fuel subsidies sa 26 na mga bangkang pangisda ng mga Pilipino sa naturang lugar. Bagamat walang harassment na nangyari, namataan ang Philippine Coast Guard ang muling paglalagay ng Chinese Maritime Militia ng floating barriers para harangin ang mga bangkang pangisda ng mga Pilipino mula sa pagpasok sa Baho de Masinloc. Nag-monitor ito sa kasagsagan ng isinagawang Maritime Domain Awareness Flight malapit doon sa Baho de Masinloc kung saan naispatan sa kasagsagan ng pagpapatrolya ang People's Liberation Army Navy Warfares o warship at iba pang Chinese vessels. Nakatuon naman ang misyon sa pagsubaybay sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagbibigay naman ng fuel subsidies at food packs sa mga bangkang pangisda sa lugar sa Baho de Masinloc. At sa kaugnay pang mga balita, nakatakdang lumagda ang Pilipinas at New Zealand para sa isang Visiting Forces Agreement sa buwan ng Abril. Sa kanyang talumpati sa 49th Founding Anniversary event ng Western Command, kinumpirma ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. na natapos na ang pag-uusap sa Visiting Forces Agreement sa New Zealand na nakatakdang lagdaan sa susunod na buwan. Gayon din sa Canada kung saan natapos na rin ang huling round ng mga negosasyon sa naturang kasunduan. Nauna nang sinabi ng Department of National Defense na ang status nitong visiting agreement sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand ay magpapalakas pa sa depensa at military ties sa pagitan ng dalawang bansa na magbibigay daan sa pagsasagawa ng mga pagsasanay ng Armed Forces of the Philippines at New Zealand Defense Forces sa mga teritoryo ng bawat isa. Matatandaan na may umiiral ding Visiting Forces Agreement ang Pilipinas at Amerika na naging epektibo noong 1999, gayon din sa Australia na nilagdaan noong 2007. Pinaliwanag pa ng Pilipinas ang maritime at defense security cooperation nito kasama ang ibang mga bansa sa mga nakalipas na taon. Sa gitna ng tensyon sa China ay may kinalaman yan sa maritime claims sa West Philippine Sea. Meron na lamang ko tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Posibleng magsimula ang panahon ng tag-init sa bansa bago humatapos ang buwan ng Marso ayon sa State Weather Bureau. Ito ay sa gitna pa rin ho ng paghina o tuluyang paghina ng Northeast Monsoon o ito ay kilala sa tawag na hanging amihan. Ayon kay State Weather Forecaster Veronica Torres, posibleng deklara ng Bureau ang pagsisimula ng hot season sa susunod na mga araw sa bago magbuwan ng Abril. Sa ngayon, hindi na ramdam ang epekto ng hanging amihan dito ho sa Pilipinas. Kaugnay pa rin po nito, tinatayang makakaranas naman ang Metro Manila ng mainit na panahon, lalo na ho pagsapit ng hapon. Ngayon pong araw ng Martes, inaasahan ding makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at mga thunderstorm. Dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone, ang mga lugar ho ng Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Habang sa Metro Manila at nalabing bahagi po ng bansa, asahan po makakaranas na bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain shower o thunderstorm dahil po yan sa epekto ng easterlies.
Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Bicol Region, mga kabombo. Meron pong proyekto na pagpapailaw ho sana dito ho sa Bulkang Mayon. Pero tinututulan po ito ng iba't ibang mga grupo. May report po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na kinontra ng ilang mga grupo ang planong Mayon Lighting Project o pagpapailaw sa Bulkang Mayon na ayon kay Albay Biosphere Reserve Member and Lead Writer Kurt Zepeda sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nakatanggap sila ng sulat hinggil sa umano'y public consultation sa planong pagpapailaw sa Bulkang Mayon na bagay na hindi nila sinusuportahan na anya malaki ang magiging epekto ng naturang proyekto sa wildlife at natural beauty ng bulkan na isa sa mga ipinagmamalaki ng lalawigan ng Albay. Dagdag pa ng opisyal na marami ang cultural values na kinakailangang maprotektahan na ito lalo pa na mayroong inisyatibo ang pamahalaang pandalawigan ng Albay na mapabilang ang Bulkang Mayon sa UNESCO World Heritage List kung saan kinakailangan na mapanatili ang natural na ganda nito. Naniniwala pa si Zepeda na frontrunner ang Bulkang Mayon na mapabilang sa potential World Heritage Site kaya kinakailangan na mapangalagaan ito laban sa anumang uri ng mapaminsalang proyekto o aktibidad. Samantala, nagpapasalamat rin ang grupo sa malakas na paninindigan ng mga Albayano na maprotektahan ng Mayon Volcano. Yung pagkakaisa natin sa Albayanos na protektahan ang ating natural and cultural heritage in the form of Mayon Volcano. At ito ay napakagandang bagay kahit may mga iba na galit o ginagawang memes o katatawanan yung issue na to, pero nakikita natin yung concern ng mga Albayano na talagang gusto nilang pangalagaan at protektahan ang Mayon Volcano. Sa hiwalay na panayam naman sa Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office ay sinabi nito na plano ng tanggapan na magpadala ng liham sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority upang mapag-aralan ng naturang panukala na pagpapailaw sa bulkan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mula sa Bicol Region, dako tayo sa may Western Visayas. Meron pong 9 na mga barangay sa Region 6 ang napili para ho sa kauna-unahang mall voting sa 2025 national and local elections. May mga development po nakuha dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakdang isagaw ang mall voting para sa mga botante mula sa 9 na mga barangay sa Western Visayas sa darating na May 12 national and local elections. Ito ang unang pagkakataon na ipatutupad ang hakbang na ito bilang bahagi ng inisyatibo ng Commission on Elections o COMELEC upang mabawasan ang siksikan sa mga paaralang ginagamit bilang polling centers at upang masigurong mas maayos at maginhawa ang pagboto. Sa inilabas na listahan ng COMELEC ng mga mall na itinalagang voting centers, kasama rin ang mga barangay na nakatalaga para bumoto rito. Sa Western Visayas, 8 sa mga barangay ay mula sa Iloilo City, habang isa naman ay mula sa Rojas City, Capiz. Bago aprobahan ng COMELEC ang mall voting sa Iloilo, nagsagawa muna ito ng pampublikong konsultasyon at nakatanggap ng positibong tugon mula sa mga botante. Dahil dito, formal na lumagda ang COMELEC Iloilo City ng isang kasunduan sa mga partidong pampolitika upang matiyak ang maayos na pagpapatupad ng inisyatibong ito. Samantala, ayon kay Police Brigadier General Jack Wanky, ang direktor ng Police Regional Office 6, nananatiling mahigpit ang pagbabantay sa seguridad ng eleksyon sa kabila ng kawalan ng lugar sa rehiyon na nasa ilalim ng red category o may pinakamataas na election risk. Nilinaw rin niya na ang sakop ng coverage ng Western Visayas ay ang Panay at Guimaras na lamang dahil may sarili ng regional office na magmo-monitor sa Negros Island region kung saan sakop ang Negros Occidental. For purposes of giving information on the areas of concern, this is only as far as Panay and Guimaras Island is concerned. Fortunately, wala categorized as red. This is really an immediate concern because if we say category red, intense political rivalry, there was a prior incident on the past election. At the same time, ang area
area is threatened by communist terrorist groups. Para sa Davao 2025 update mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Etong 452 na mga barangay sa Eastern Visayas ay dineklarang wala ng presensya ng mga communist terrorist group. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban. Ilang barangay sa Eastern Visayas ang naklear ng Regional Task Force 8 LCAC sa patuloy nilang paghimok at operasyon laban sa mga terorista. Ayon sa Regional Task Force 8 LCAC o End Local Communist Armed Conflict, mula 2019 hanggang 2022, umabot sa 452 na mga barangay ang nalinis dahil sa apekto ng CTG o Communist Terrorist Group sa pamamagitan ng kanilang ginagawang Community Support Program. Batay naman sa kanilang Mobile Community Support Program sa paghati ng government services at pagpapaigting ng territorial defense na mula 2023 may mahigit 121 na bigyan ng serbisyong militar, 273 naman noong 2024 at nasa 158 naman ngayong taon na may kabuang 520 territorial defense system. Maliban dito, mahigit 791 ang napasakamay at napatay ng mga MPA o New People's Army ng militar. Abot naman sa 1,124 ng iba't ibang klase ng armas ang nakuha sa mga terorista at mahigit 620 na mga hideouts ng terorista ang napasok ng kampong militar batay sa datos mula January 1, 2018 hanggang December 31, 2024 sa Region 8. Ayon kay Lieutenant Colonel Jumar Buban, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation G7, patuloy ang kanilang kampanya na magkaroon ng mapayapang komunidad ang bawat Pilipino. Aniya, maganda daw ang hangarin ng gobyerno at militar dahil lahat na nagbabalik loob sa gobyerno ay binibigyan ng programa tulad ng pabahay, financial assistance at maging ang seguridad nila. Dagdag pa niya, wala pa naman daw niulat ng mga terorista na nagbalik loob sa gobyerno at bumalik ulit sa pagiging terorista. Kampanya ng Joint Task Force Store. Ituloy-tuloy yung magbabalitaan natin yung kwento at pagbabawas ng mga alay nila sa pamamagitan ng neutralization. Meron po dyan namamatay sa enkwentro at mas marami po ang nagsusurrender. In fact, ito po dating sub-regional committee ng SSAB, ano na yan, natunaw na rin dahil marami po ang nagsurrender sa 8th 2nd Brigade. Nag-intensify sila ng kanilang kampanya, yung pre-family ng kanilang project na i-engage yung mga pamilya ng mga rebelde. Muling nananawagan ng Regional Task Force Region 8 sa mga terorista na magbalik loob na sa gobyerno para magkaroon ng mapayapang pamumuhay at maiwasan ang madugong sitwasyon. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Itong lider at miyembro ng dalawang gun for hire groups na arestuhon ng Cebu City Police Office. May mga development po dyan ng Bombo Radio Cebu. Matagumpay na nahuli ng Cebu City Police Office o CCPO ang mga miyembro ng dalawang gun for hire groups sa Cebu City sa naganap na press conference nito sa Camp Sergio Osmeña kung saan pinangunahan ni Police Colonel Enrico Figueroa, ang acting city director ng CCPO, ang nasabing operasyon sa pagkahuli ng mga gun for hire men na responsable sa serye ng barilan sa Cebu City iilang buwan na ang nakalipas. Pinangalang Nadera at Agido Gun for Hire Groups ang grupo ng mga sospek kung saan 3 miyembro ng mga nasabing grupo ang iprenesenta sa nasabing press conference. Dagdag pa rito, ayon kay Police Regional Office Central Visayas Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, na hindi bababa sa 10 shooting incidents ang responsable sa mga nasabing grupo. Ang leader mismo ng Nadira Group ang isa sa mga nahuli kasama ang kasamahan nitong si alias Tapiri. Samantalang sa kabilang banda ay kinilala ang mga miyembro ng grupong Gido Gun for Hire Group na silang alias Garan, alias Kuya at alias Pare. Nasamsam sa mga sospek ang 3 kalibring 45 na baril, isang submachine gun na galing umano sa Danao City, Cebu. Karaniwang biktima ng mga grupo ang mga durugistang hindi nakakarimit sa kanilang amo at iba pa na may patong sa ulo na 30 to 60,000 pesos kada isang buhay na mapapatay. Mahaharap sa paglabag ng Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to Omnibus Election Code ang haharapin na mga sospek. Nahuli natin ang kanilang leader at mga members together kasama yung kanilang mga firearms na ginagamit sa kanilang pagpatay.
Base sa aming inisyal na pag-iimbestiga, ang dalawang grupong ito ay sangkot sa hindi mababa sa 10 pamamaril. Insidente ng pamamaril sa Cebu City nitong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo at nakaraang araw. So tuloy-tuloy ang ginawa natin follow-up yan at sila nga ay napupunta na sa ating kamay, nahuli na natin at kasalubuyang iniaayos natin ang demanda na sa ganun pa inquest natin. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Etong election watchdog na kontradaya ay tinawag na mind conditioning ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na maaring magkaroon ng dagdag bawas sa halalan. May balita dyan ang Bombo Radyo Kawayan. Tinawag na mind conditioning ng election watchdog ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na maaring magkaroon ng dagdag bawas sa resulta ng halalan sa darating na Mayo. Ito ay matapos ang naging pagpapahayag ng pangalawang Pangulo hinggil sa pangamba ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maaring magkaroon ng dayaan sa halalan. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Professor Danilo Araw, ang convener ng kontradaya, sinabi niya na dahil sa tumatakbo bilang alkalde ng Davao City ang dating Pangulo ay maaring paraan lamang niya ito para ikondisyon ang utak ng publiko na kung sakali mang siya ay matalo sa halalan ay maaari niyang sabihin na biktima siya ng pandaraya. Anyang konteksto ng dagdag bawas ay mahahalin tulad sa konteksto ng vote buying kung saan maaring mabawasan at madagdagan ang boto ng isang kandidato dahil sa impluensya ng mga namimili ng boto. Gayunpaman nilinaw niya na maraming paraan ng pandaraya sa halalan kaya posible rin ang dagdag bawas dahil nangyayari ito hindi lamang sa operasyon ng automated counting machine kundi maging na rin sa paggawa ng source code. Matagal na umano nilang ipinapanawagan na dapat open ang source code upang magkaroon ng access ang mga mamamayan na i-review ito para sa mas transparent na halalan. Ang panawagan namin sa mamamayan, it doesn't matter kung ikaw ay pro-Duterte, anti-Duterte, pro-Marcos, anti-Marcos. Kailangan lahat tayo ay maghanda, magbantay, kumilos. At syempre sa araw ng halalan, maganda na bumoto tayo ayon sa ating konsensya. At syempre, hindi dapat sarado yung ating isipan. Hindi porke ito yung iboboto natin, hindi tayo bukas sa posibilidad na baka magbago yung ating isip at magbago yung ating mga iboboto. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Mga kabumbukas na nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM and FM station. Gamit po ang ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybay ng ating mga provincial station gamit po yung kanilang sariling social media pages. Tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyo i-download via Google App Store at Apple App Store. Sa Visayas area, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod, ang Bombo Radyo Rojas para ho sa mga kababayan po natin mga Ilonggo, ang Bombo Radyo Cebu para ho sa mga Cebuano, sa mga Aquiano, nariyan po ang Bombo Radyo Calibo at para ho sa mga Waray, nariyan po ang Bombo Radyo Tacloban. Bago tayo magtapos, narito ang ating orasyo, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Time in punto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Marso 25, tuiga 2025. Kakaroon sa aton sa na vote countdown. 48 dias na lang kaga 2025 national, local, and barm elections na. Sa gihapon, inimulagan ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Yari namang nagapanguna dalaguan karon nga mga balita. Iloilo City Comelec Office, ginpanumduman ang mga barangay officials ang limitasyon nga ila sini nga pwede mabuhat sa pagsuporta sa mga panalagan nga kandidato sa mga eleksyon. Pagduging sa iligal nga droga sa Western Visayas, makabig nga makaalarma o kung alarming na. Suno pa sa kay PRO6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, duha ka mga kabataan nga ginaligar, gapos sang ilamay sa Banwa sa San Enrique, may ara sang resulta na sang medico legal kag nagapakita diri Banwa nga physically fit. Sa iban pa nga mga balita, Western Visayas Transport Cooperative and Corporation Incorporated nagpadala sang sulat sa bagong tiglikom sang Department of Transportation nga nagapangay sang suporta sa modernization program sang gobyerno. Samtang mangunguma pilason matapos maaksidente nga nabungguan sang Ceres bus liner ukon ining ginatawag nga CBL o hindi ni Ceres bus liner, ano ganin Kalinog, no? Kalinog bus liner or bus line. Ang ginaman niyo nga motorsiklo bala sa Banwa sang Haniway, naipit pa ni siya sa nasambitan nga bus. Muni madalaguan ang mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ano kag diin gid lamang kutob ang suporta sa mga barangay official para sa mga nagapadalagan nga politiko sa palabuton sini nga eleksyon. Ang City Comelec Office may pahanumdum diri sa report. Bombo Angel Tan, please go ahead. Nag-remind rin Bombo Cham ang Iloilo City Comelec Office sa mga barangay officials sang limitasyon sang pwede nila mahimo sa pagsuporta sa mga magapadalagan subong ginapabot kay eleksyon. Sa aton rin pagpakiangot kay Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City Comelec Office, Bombo Cham, iyagit payag nga as long as nga ang pagsuporta nila wala nagagamit sang barangay resources, pwede gid ini siya himuon kuno Bombo Cham. Suno kay Mr. Saino, bawal gid diri gamiton sa pagpangampanya sa mga barangay officials ang salakyan sang barangay, ang kuryente nga ginabaydan sang barangay, ang mga bangko nga gamiton sa barangay para sa rally,
pagprint sang mga campaign na posters kag anything manabi pati ang mga personal abi nga pag nagalibot kating nasweldohan bala Bombot Siam sa nga barangay nga kumbaga dala sila as resources ang barangay bala Bombot Siam hindi gid ina siya pwede. Patag ni Mr. Saino mahimo ini or dako ini siya nga election offense once nga madakpan nga nagagamit ining mga barangay officials kay base malimtan kon ni Kap nga maglibot-libot ini siya sa mga barangay ti amo sini ang ginagamit niya mga resources ng barangay ti indi gid ni siya mahimo ang mga makaabi may mga complaint or magareklamo batok sa mga barangay officials nga ti nagalapas sa sining pagsulundan man abi sa abi nga based sa COMELEC resolution na 24-1001 nga ti pwede na kuno ang mga ASK officials, mga barangay officials sa pagpangampanya, pwede ni sila sa gihapon Bombot Siam kuno nga mapasahan sang complaint sa bahin sang COMELEC office tapos upo diri ang mga ebidensya abi nga just like testimonies o mga testimonya nga under oath at the same time mga pictures and videos nga makapamatuod nga naglapas sa sining limitasyon sang sining pagsuporta ang ginhimo sa mga barangay officials. So matiyan ta balang kabahin diri sa nanging statement man ni Mr. Jonathan Saino sa atong interview. Let's say, no, dako ini nga bagay, no, kay partisan political activity ini, no, sa part sa mga barangay officials, like ng SK, barangay officials, no, may ari sining dapat may limitasyon ang pagsuporta nila, no, let's say, hindi paggamiton ang government resources, no, let's say sa barangay, no, may ara sila nga government vehicle nga napalagian sa barangay. So si kapitan or ang barangay official dira gamiton niya na sa paglibot-libot sa pagkampanya kay allowed na sila sa partisan political activity, bawal ina ang paggamit sa mga resources ng barangay, no, ang paggamit nila sa mga vehicle, electricity, no, mga pag-imprenta sa mga campaign posters, no, paggamit sa electricity, no, tananda, mga pulungkuhan during sa rally, basta tanan-tanan nga resources nga ginagamit nga panagiyan sang barangay o kung sang syudad, bawal ina nga gamiton. Pero sir, ang bot silingon sir, kay ti hindi pwede nga resources gali isang government, ano ang matabo sa any official nga madakpan nga nagagamit sang government resources para sa pagpangampanya, Sir Jonathan? No violation ina at ato nga campaign rules kay pwede gid siya mapasakaan sang election offense, no, ang omnibus election code nga ginbayular ina. Okay. So bot silingon sir, within the personal interest lang gid sa mga officials ining example pag-vouch nila, pag-endorse nila, pagpakita nila sang suporta, Sir Jonathan? Wala ina na problema, no, na mangin illegal na ina kay may ruling na ina ang Supreme Court. Malipat na lang si kapitan or si kagawad or si SK chairman, no, malibot-libot siya, gamito niya ang mga resources ang barangay, no, let's say may ara siya mga personnel nga gina ang salary or sweldo sa iya personnel pandit sa barangay, no, hindi gid na pwede kaya gamito niya ang mga personnel niya sa paglibot-libot, no, nga magkatag-simpo nga magkampanya sa isa ka partido o mga kandidato. Pero sir, ang anong dapat nga evidence ang kinanglan sir sang mga mareklamo pananglitan sir nga mamakuhaan sila sang litrato or dapat video gid, Sir Jonathan, nga dapat mabugat gid siya bala sir? Dapat may verified complaint, no, may ara siya nga verified complaint, may complaint siya nga igapal sa opisina sang COMELEC para matagaan man matagaan ba nga maimbestigar ang ina nga mga reklamo. Through formal letter, Sir Jonathan, tapos formal video? Formal letter siya nga nagapal ka sa kaso, no, dapat with supporting documents or mga testimony nila under oath sa mga witness. Okay, may araayhan sir probability based on the memorandum sir nga may mga officials gid nga mapanabat if ever ang musining sistema, Sir Jonathan? May dako hindi kung malipat ini ang mga barangay officials, no, nga dapat may limitasyon, no, hindi gid pagamiyo ng government resources, abuse of government resources.
no? Dapat ragi na permi, no, nga panumdumo nila nga ang government resources hindi gina pwede magamit sa partisan political activity. So it means, sir, ang freedom nga ni sir is like may limitations on their end, Sir Jonathan? Ang freedom to campaign aragid, no? Pero dapat panumdumon ang ilang mga actuation dira, no? Kung ano ang ila ginagamit. Dapat sa lugar lang, no? Sa lugar, no? Kung ano ang mga exemption, no? Ang mga ginalimit sa nga aton layi, isundon gid na. Oo. Bombot siyam na batian sa mga kabombo naton si Ms. Jonathan Sayno kag tidugang mandri based man sa ginpagwa sang COMELEC nga ang mga government personnel nga non-civil servants kabahin diri ang job order kag contract of service workers allowed man sila nga mag-engage sa mga campaign activities sa subong abing napaabot nga eleksyon. Bombot siyam. Paano abi kung may kaukos sa isa ka barangay? Kung kaukos sa barangay Bombot siyam, okay lang na iya nga ang like kuan Pwede permits. ang mga plungkuan sa barangay iplastar sa cover gym para nga plungkuan sa mga pumuluyo kag ara man dira ang mga kandidato pwede na iya. Ara permits, kuan permits eh. Ako as long as ikaw kumbaga ang barangay bala nga wala hindi bla formal bla Bombot siyam nga tigin gamit lang gid ya kay partido ginasuportaran sila bala nga without sa mga proper nga mga papers abi nga lisensya gid How bala. about ang may tricycle nga barangay mobile patrol na? Galibot. May tricycle. Karon may nagkanto dira nga kandidato. Nagsakay sikap sa iyang tricycle patrol kag inupdan niyang kandidato maglibot, pwede na? Hindi eh. Hindi na pwede Bombot siyam. Kay tikwan na mo ba sa government resources nga ginupod mo sa paglibot abi sa persona ginasuportaran nimo, hindi gina siya pwede. Dapat wala agad sang government resources nga ma-involve amo gina ang pinakaklaro kag kung mapicturean ni sila kuno Bombot siyam kay amo gina ang sabdo nila sa bahin sang COMELEC man kag posible nga pangatubangon nila if ever may mga sanctions pagid nga panangita mapamatud-an siya Bombot siyam. Kay tiyan mo nang pinaka-common Bumbo Angel sa barangay diri sa bahin sang syudad sang Iloilo kag sa probinsya sang Iloilo. Masami ina nga nagakatabo hilabi pa kon during campaign period. And by the way, ang campaign period naton is March 28, Biyernes na masugod. No? So sa mga barangay official, nali ko magsakay-sakay kamo sa inyo sining tricycle patrol bla, tapos updan nyo tong kandidato nga maglibot sa inyo barangay, baw. Hindi gid na pwede kay why nang ginapanugutan sang aton sining layi kag posible nga manabat ikaw sa COMELEC pananglitan nga may magreklamo sa imo. Amo na Bombot siyam nag-remind. Friendly reminder sa mga barangay official. Oo, ngati ang ila balang ginhatag sila subong ang kahiwayan nga makahatag sila sang kumbaga maka-express sila sang support nila bala Bombot siyam. May mga limitations man kag at the same time dapat panumdumon gid nila nga gamiton nila sang insyakto ang resources sang city government man kag at the same time sang tagsa ka mga barangay Bombot siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichegiertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. So kabay pa nga klaro adto banwa sa aton sining mga kabombo hilabi pa sa mga barangay official dira nga hindi pwede magamit ang anuman nga resources sang barangay sa pagpangampanya sa kung sino man ang ginasuportaran ninyo nga mga kandidato. For example, amo nang isa sa pinaka-common gid nga ginahimo no? Ang tricycle patrol bla sang barangay nagapaupod ang isa ka kandidato or madamo sila isa sila ka grupo makadto sa kundin din dira nga suna sang barangay tapos si kagawad, si chairman o kung sino man nga barangay official dira masakay abi sa tricycle patrol kag masunod-sunod to sa politiko or sa grupo sang mga politiko o hindi kuno ina pwede suno diriya sa pagsulundan sang Commission on Elections kag pananglitan kung kamo ang ireklamo magapanabat gid kamo sang mga mabugat siniiya nga mga
penalidad. 12 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Humalin pa sa tuig 2024. Humalin pa gani isang tuig 2023 right after nga naghalog na kita diri iya sa bahin iya sa epekto man sa pandemya. Masami naton nga mabalitaan. Wala naganubo sa 500,000 pesos worth sa illegal nga droga ang makumpiskar sang aton siniiya nga mga drug enforcement unit. Subong man ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa mga ginakasa sini nila nga anti-drug operations diri sa bahin sa Western Visayas. Hindi man ini bag-o sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. May pila na iya kakaygayunan banwa nga kun indri hundreds of thousands, milyon nga balor sa illegal nga droga ang makumpiskar sa mga nagkaladakpan sa previous kag sining damlag lamang nga mga buy-bust operations. Tibangod sini banwa, hambal sang aton iyang regional director, maka-alarma na ini nga sitwasyon kung pagduging sa illegal nga droga ang aton pag-istoryahan diri sa Rehiyon 6. Si Bombo Hana Andasa by follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Alarming na ang pagduging sa illegal nga droga diri sa Rehiyon 6. So kay Police Brigadier General Jack Wangki, ang Director sang Police Regional Office 6 iniman ang basihan nga ti sa recently lamang kon mga bag-o lang gid lamang nga mga ginkanta ka mga drug buy-bust operations sa nagakalain-lain man nga probinsya diri sa Western Visayas, kapin pa diri sa may probinsya sa Iloilo and the syudad man sang Iloilo nga sa nagliga nagapanguna madiri sa accomplishment mismo sang PRO says nga kung sa diin magkitaan ini sa data o kung record man Bombocham nga may mga minilyon na halos adlaw-adlaw kag sinimana nga drug buy-bust operation ang nakumpiskar diri man sa nagakalain-lain nga mga subject may-ari diri nga mga street level individual kag may-ara man sang mga high value individual kag may iban man nga mga subject nga nagwa na sa presuhan apang nagbalik liwat sa ining paggamit kag pagbaligya man sang illegal nga droga diri man sa bahin sa Western Visayas. So diri man ang pahayag man diri ni Police Brigadier General Jack Wangki nga tigin na mas manami nga ti ang temprano pa lang o kon para sa tanan nga mga pumuluyo kag halin sa mga barangay anti-drug abuse council o kon badak kag mga iban pa nga mga o kung kabilugan ng komunidad ang magbululigay diri so kung sino man ang mga may-ara sang mga na mutiktikan abi nga mga nagagamit ng isang illegal nga droga ang ila diri nga mga piyak balay o kung ano man nga tigilayon nga mag-report sa mga kapulisan bangod iniman ang matapna na kag madula naman sa ila diri nga mga lugar Bombocham. So diri man kaangot man sa ulihi lamang diri man nga na dakpan sa Oriental Mindoro atong driver sang salakyan nga taga Uton nga nadakop sa Mimaropa sa Calapan Port, Oriental Mindoro nga may dala sa nga malapit 1 billion pesos nga balor sang illegal nga droga kag minilyon pagid ka mga drug buy-bust operations kon resulta sang drug buy-bust operations diri sa Western Visayas. So di man ginakabig nga pagpanghangkat hindi lang sa bahin sang kapulisan kundi man sa mga law enforcement agency pagid sa komunidad Bombocham kay as we know nga dito sa may Oriental Mindoro sa port nadakpan nga kung sa diin ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA kag Philippine Ports Authority PPA kag iban pa nga mga law enforcement agency ang naka-kumpiskar man sang ining dako nga volume sang illegal nga droga nga kung sa diin nga tigina bati-bati nga dalon diri sa may Iloilo City. So ini man ang gin-kumpirma man mismo ni Police Brigadier General Jack Wangki nga ti ang ining subject, ang ining nadakpan nga driver ang yara sa watch list nila. Pero una na nga na-report ka makita naton sa CDU, City Drug Enforcement Unit, kag sa Badak, abisang Oton Iloilo, wala ini ang pangalan ni Christopher. But upon
verification kag pagtan-aw man mismo sa nga PROC siya sa watch list si Christopher ang driver sang sining salakyan Bombo Cham nga kung sabihin kung nagsulod gid man diri gid man ang amo nga volume sang illegal nga droga dako na nga pagpanghangkat sa mga kapulisan ato Bombo Cham so ara man nga tigin na kumpirma man mismo ni Police Brigadier General Jack Wangki nga transshipment lang ang Iloilo so hindi gid fully nga kung motogid man ang nakumpiskar sa Oriental Mindoro, not totally nga dirigid man dalon, it's either abi sa Cebu o kan sa Mindanao pa ang ining mga illegal nga droga nga nakumpiskar sa Oriental Mindoro. But sa amo katungan natabo Bombo Cham 816 million pesos nga balor sang illegal nga droga ginakabig na nga makaalarma kay ti magluwas sa amo sini nga nakumpiskar sa Oriental Mindoro. May ara na nga daan nga mga drug by bus operation ang mga nagakalain-lain nga unit, police unit diri sa Western Visayas nga dalagkuan nga volume sang illegal nga drugs kag balor sang illegal drugs ang na-confiscate diri sa mga subject. Kaya bala kay pabatiin naton ang ining pahayagman ni Police Brigadier General Jack Wangki. Well, ang managani ang kuan naton, if that is the case, well, we see it as an alarming, no? But ang magani ang balko, always serve as a challenge sa aton tanan, not only the PNP but the other law enforcement agencies, at the same time ang aton community. So kinahanglan magbuliligay kita tanan, no? Kag this will affirm ang ang dalag ko nga ini nga mga nakita naton nga mga volume nga kakadakpan. This will affirm the assessment of the PDEA or the Philippine Drug Enforcement Unit nga ining mga sindikato nga ini they have a lot of supplies kag ang gusto nila i-flood ang market, no? Gusto nila i-flood ang market para magbalik-gid ang ang dati siyang una before some time siyang aton nga previous president nga damo sa mga users, no? Damo sa mga users kag pushers. So ang strategy sang mga sindikato nga ini gina-flood nila ang market para mabalik ang ining market nila, ining pagdamo sa mga users. So dira na masulod supposed to be ang function sa BADAC for the monitoring sang ila may ara kitang mga clustering sa mga dira sa barangays, di ba? Para ma-monitor naton kung ining mga dating users bala are nagbalik na sila sa dating nila, panggawin nila gamit. So, amo na ang atong mga challenges. Kag dara naton mahambal nga this is not only the concern of the PNP. Concern also of the LGUs down to the barangay level agud tong mapuliligan naton matap na ining problema nga ini. Well, it doesn't follow siguro nga kumbaga taga Iloilo to ang driver nga natakpan nga diri ang iyang diretsuhan, but there's a big possibility kay we see the shall I say from our interdiction, ano, damo kita siyang mga dalagko nga mga halos adlaw-adlaw nga nadakpan diri sila sa Panay kag Negros. So we know nga transit area man diri sa aton, probably basi ang iban makadto man siya as far as Mindanao kay diri lang ang ilang ginagyan kag of course sa aton nga intel monitoring ang sources nato sa droga is either coming from Manila and there also that comes from Cebu and Mindanao. So naga-criss-cross lang ang aton nga ang aton nga mga suppliers. And hindi gid naton hindi gid naton masabat kung ini bala intended gid diri sa Iloilo City. That's why diri sa Panay. That's why we are closely coordinating with our counterparts in Mimaropa agud to nga kung pwedeng ma-interview man naton o makantakan naton siyang
debriefing atong nadakpan para mabala naton kung these are really intended to Panay Island or Negros Island. But if that is the case, then again, it should serve as a challenge for us, no? Hindi na dapat natin pag-suppress kung may mga amo ng mga information. Dapat puliligan natin, no? Nakita nyo naman na ang aton nga kapulisan are really serious in this campaign. And for almost all of the accomplishments, this is because of the help of the community. So I know sa pagbuligay naton with the community, in case man nga nakalusot diri, I am positive naunahan lang siguro kita dito sa sa Mimaropa. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag sa Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jack Wangki kaangot sang ining pagduging sa illegal nga droga kag latest update pan kun tani dito sa may bahin sang Mimaropa kung sa diin manadakpan ang ining driver o kung nagdalaman kun tani sang illegal nga droga diri man sa may bahin sang Iloilo nga si Christopher nga ayara man sa may o kon residente sang Banwa sang Oton Bombo Cham. Dirigid man dalon ni alias Christopher to ang kargamento? Sa latest ni Bombo Cham, hindi pa masabat mismo sa PRO 6 kung dirigid man kay until now da wala pa ini sila ginhatagan man sang clearance o kung kay gayunan man nga makipag communicate man kun tani o kung makipag-investigate man dito kay Christopher sa bahin sang Oriental Mindoro agod man nga mapamangkot kay ang iban man diri kahapon sa pamangkot naton kay Police Brigadier General Jack Wangki nga if ever gid man nga may drug lord diri sa Western Visayas nga iya gid sabat diri nga possibility but under verification or to verify pa lang kay kantani masabat ato ni Christopher ang mga pamangkotanon pagid o kun other investigation pagid sang PRO 6 nga wala sila ginhatagan sang pahanugot nga may istorya si Christopher or wala sila nag-coordinate sa arresting officers or sa mga katapo sang mga law enforcement agencies naton nga nagdakop to kay Christopher? Amo man na gani Bombo Cham kay ang subong ang nagakipag-coordinate lang sila so until na wala pa so pila nakainadlaw man but pero nagka-coordinate sila? Yes, Bombo Cham, nagka-coordinate gid ang PRO 6 okay. sa Oriental sa Mimaropa but until now gani bago lang man nato natawagan ang Calapan City Police Station and ila man dirigin pahayag nga PDEA sang Mimaropa ang nag-handle diri kay sila ang lead unit sa pagkandak sa tong pagdakop kay Christopher but sa aton man nga paglabot sa PDEA sa Mimaropa ila man dirigin pahayag nga tiindi gid sila anay kahatag subong sang update or any other information unless nga kung magahatag sa clearance gid man ining si director sang Philippine Drug Enforcement Agency Mimaropa Ayabong Bacham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Bisan pa man nga wala abi natabo ining pag-aresto sa kay alias Christopher, ang volume lang sang illegal drugs kag ang street value sini alone sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang makabig naton nga makaalarma nga man kay wala nagadubo sa 1,200,000 ka pesos. May tag 1,800,000. Last time to mo ni galing 800 million no ang sa Calapan no. Previously, may mga nagkaladakpan sang masobra 1 ka milyon. 2 ka milyon, 6 ka milyon. Why nakita iya nag-istorya bahaw-bahaw in terms of recoveries sa mga bypass operation nga ginakasa sang Iloilo City Drug Enforcement Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, sang Regional Police Drug Enforcement Unit.
Kag syempre sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. So dira pa lang makabig na naton nga makaalarma. Oh. May posibilidad hambal ni General Wang King nga may drug lord kuno diri iya sa Western Visayas. Sa diin abing probinsya ina or syudad ina makitaan ang posible drug lord. Kung lang tawon naton banwa sa masami ginapamangkot sang mga law enforcer ang mga subject person kung madakpan na ang ginatudlo nila kung hindi Muntinlupa City, Metro Manila. Tibot silingon nga wala iya sang may naga-produce sang illegal nga droga diri sa bahin abi sang syudad or probinsya sang Iloilo. Balagsakan lamang kita diri. Hindi naman ilipod sa ibalo sa aton sini nga mga kabombo nga balagsakan kag alagyan lang ang syudad kag ang probinsya sang Iloilo. Pero sa aton sini mga kabombo sa nasiling ko na liwaton ko naman kag may ihimplo na ako. Kung hugton sang aton sini nga mga otoridad kag hindi nila pagpahanugutan nga makalusot ang mga kontrabando, hindi na ina makadangat pa sa mga identified illegal drug peddlers diri sa bahin sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Just like sa sining natabo sa may Kalapan, Mindoro. Dito pa lang sa port nila mismo banwa, napunggan na nila kag naaresto ining taga-syudad sa orang taga-Iloilo nga si alias Christopher. So, why na sang tsansa nga maglapta pa? Hindi na ini ma-distribute sa aton sini nga mga tagpalamati kag mga tumalanaw. So amo sina kung tani banwa ang makabig naton may dako sini nga katungdanan ang tagsa ka mga portsman naton diri sa bahin sang syudad kag probinsya sa Iloilo nga pasiguraduhon nila banwa nga waay sang may makalusot nga kontrabando such as illegal drugs para nga hindi na diri makarestock, hindi na makaresupply, hindi na iya makadistribute. Ang mga the so-called high-value target, high-value individual, street level, so on and so forth. Pero, sa aton sini nga mga kabumbo, kung pakulahaw sa gyapon, or just for the sake of compliance, sulot check up abi, makalusot gidman ina sa gihapon kag kalipay ina sang mga tawo nga naga-engage sa illegal drug proliferation kay may restock, resupply, no? Kunti may sarang naman ini sila nga i-distribute sa aton sini karon nga mga kauturan. Ang pamangkot sini nga nagdamo naman ang supply isang illegal nga droga. Ti cycle lang man inigyapon mo sa aton sini nga mga kabumbo. Kung kita ginabagsakan lamang dire, ang dapat sini naton iya nga sukton, ang dapat sini nga pugaon sa kundiin ang ginatudlo naghalin ang supply. Ti dito kunos Metro Manila, dito kunos Muntinlupa, Muntinlupa Prisuan or Muntinlupa City. Nan. Kay kalabanan sa mga
high profile nga mga inmate to ti engagement sa illegal drug proliferation? Adto ba lang mga nagkalapriso kag why iya madala sa neutralization? Ti sandig pagani sa mga informasyon naton nga nabaton, sige kuno iya banwa ang transaksyon sa sulod sang prisuhan sa illegal siniya nga droga kag may mga tawo ya sa ground ining mga durugista, mga mayor puntos nga among nagahulag. Ang iban siniti ginakabig sinidayon iya banwa nga ti hambal naton nga rangguhan man ni kapin pagid kon makapila na kabes nga nadakpan sa baybas tapos plea bargain. Tapos nakagwa ti sila manigyapon ng mga point person or point person sa mga dumalagko sini nga mga durugista sa sulod sa prisuhan nga among magahulag kag padayon ng ila siniya nga pagpalapta sa illegal nga droga. Ti hindi naman inilipod sa ibalo sa ngaton sini nga mga law enforcer ang pamangkot nga nagapadayon sa gyapon ang amo siniya nga sahi isang kalakalan kung illegal nga droga ton sini nga pag-istoryahan. Ti simple lang daang sabat. But silingon nga may nagapahanugot. Kay kung wala lang sang may nagapahanugot, kag kung hindi iya kung hungdon nga hindi nila gusto, parehas to iya support sa Mindoro, hindi kalusot. So kung may ara sa mga tawo nga nagapahanugot, hilabi pa kung mga matagas ka opisyal man sa gobyerno, makalusot kag padayon ang negosyo sa illegal sini nga droga o konsyabo. 34 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Duha ka mga minor de edad nga ginaaligar, gingapos sang amay kag ginvideohan kay padalaya sa iya sining asawa bilang balos kay ginpadalaan man siya sang video nga mayara sang iskandalo nga ginabuhat ang iya sining asawa sa iban sining lugar. Kung tingin pa idalom sa medical check-up, tiyang nagwa sila diri nga result is physically fit. Ti maghambal ka nga physically fit, anong butsilingon sini? Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 35 minutos na nakaligad sa takna nga launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente
or the bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay amo ang pagpangita sa designated area agud
agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw. Standard time, 46 minutos sa kaligad sa takna. Siningalaw na balik diri sa pagpakalagad sa Bombo na isaunto sa gyapon ko po nimo Bombot Shama Blanco Hoven.
nagwa ng results sang medical examination sang duha ka mga minor de edad nga ginapayag gin gapos kag gin videohan sang ila sining amay sa banwa sang San Enrique kag ang resulta is physically fit. Ipa-qualify ta kung anong butselingon sang physically fit, no? How about ang ila sining mental health? Kumusta? Gin check yarman? Anyway, hibalon ta sa follow-up report ni Bombo Pauline Piliora. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagagwa diri sa medical legal sang duha ka mga kabataan nga last time dito nga nabalita man nga gingapos, videohan man sang ilang amay dira sa bahin sa Barangay Kumpo, San Enrique, Iloilo. Base diri kay sa atong ipagkagangutan ang head sang Municipal Social Welfare and Development Office sang Banwaman sa San Enrique nga si Regina Dativo, Bombo Cham. Yadrigin pahayag nga do sang nagligad nga adlaw lang ni nagwa ang ilaman nga medical legal kag nagwa diri nga physically fit. Gin-ask naton what does it mean, Bombo Cham, kung magsiling bala physically fit, so wala kuno sang bahid sang physical trauma. Bombo Cham, ang lawas sa mga kabataan, wala sang bahid nga ginsakit ang mga ini. And out man dito sa paggapos kuno last time nga gin-rescue ini ang mga kabataan. Sa subong, kung magmangkot kita or ipabangkot diri naton kung sa in terms naman sa emotional health o kung capacity abi sining mga kabataan kay base aside diri sa physical fit sila, base bala may epekto man sa mental health or emotional health sining mga kabataan, Bombo Chama. Sunod diri kay Miss Regina Dativo o kung Mrs. Regina Dativo, iya diri gin pahayag nga naga-undergo ini sila subong sa intervention man. Kay kahapon nga adlaw nagpatigayon man ni sila sa meeting with barangay officials man sa Barangay Kumpo. Subong man ang ara man ang pila ka mga local health unit man sang nasambit man nga banwa, pila ka mga concerned government agencies man nga mahimo makabulig diri sa pag-develop o kung pag-improve man hindi lang sining mga kahintangan sa mga kabataan kundi holistic approach with tatay mismo sang duha ka kabataan, Bombo Cham. So diri sa iya sa pila ka adlaw nga counseling niya sa mga kabataan, bangod kay separate ni sila, Bombo Cham, nga gina-counseling. Ang tatay, lain man ang gina-undergo ng intervention, ang mga kabataan, lain man, Bombo Cham. So, nagabalik-balik diri ang mga kabataan sa talatapan sa MSWDO, nga sila lang duwa. Bangod ang eskwelahan sa mga kabataan, malapit lang man sa opisina sang MSWDO o kung sang sinasambit man nga talatapan. Gisadara ako nuga panyaga, Bombo Cham, kag based diri sa bago pala no pila pa man lang kaadlaw nga intervention sa MSWDO, makita ako no, Bombo Cham, sa kahintangan sa bata nga maayo ang ilang mental state, emotional state, Bombo Cham, kag with the supervision ini sila mo sang ilaman nga tatay apan kay ti sa subong kay gina-undergo sa nasambit man nga mga intervention which is iplastar didto kung ipa-insindi sa mga kabataan i-assess man ini sila. From time to time, abi, Bombo Cham, hindi nga gulpihon lang, i-separate ini sila tani sa ilaman nga tatay. So, ang manghud subong, dito nagatinir sa iyang lola, tupad balay, apang kay ining magulang nga bata sa nasambit man nga tatay, man to nga allegedly dito, nagagapos man dito sa may video, wala siya gahalin sa tatay niya, Bombo Cham, hindi niya gustong bulagon, although nga padayon ang intervention man nila sa mga kabataan. So nag-visit man di ang MSWDO man sa nasambit nga banwa kag nagahatag ini silang asang assistance man aside dito sa mga counseling, sa orientation sa ilang pamilya. Gahatag ini sila sa food pack. Ginalikawan nila nga maghatag abi Bombo Cham sa financial assistance man sa amay kay sang last Saturday kung sa diin amo gitong una-una nga pagbisita ni MSWDO sa may balay sang family, wala na to nag-ubra ang tatay man bangod sa mental health niya man, sa capacity niya, Bombo Cham, nga mag-ubra man bangod sa duindi bala maayo man ang iya kahintangan bangod do nagagamo ang iya utok bangod man sa pag-away nila sa iyaman nga asawa. So sunod dito sa ilang amuning padayon ng paghatag sa food packs,
But ining amay bumbosyam i-undergo ini siya sa akon sa psychiatric intervention diri sa bahin sang Iloilo City. Gin-refer idri siya kay dito last time naghambal diri si Miss Rihina Dativo nga kung hindi makayanan sang ilang opisina or siya mismo bumbosyam nga ma-undergo sa counseling kag pila ka mga intervention ining amay, i-refer niya sa psychiatric intervention kay bangod ang pagpungko niya kahapon dito sa barangay pila ka government agencies concerned nga based dito kay mostly ang mga taga-barangay officials man sa nasambit nga barangay, mostly mga kaparyentihan ni sang pamilya sang tatay sang duwa ka mga kabataan, ari na gid niya ang pag-away-away abi sang pamilya, maaway, mabalikanay before pa man nga kadto sa luwas ng pungsod ining Iloy man sang duwa ka mga kabataan. So kumbaga naging behavior ako naging habit na sa mag-asawa nga ti amo na bulagay, ako mag-aaway tapos mag-okay naman. So naging habit siya, ako naging cycle na siya abi bumbosyam, which is very wrong bangod nagaipit sa sitwasyon ang duwa ka mga kabataan kung sa diin later on basi mag-reflect man bala sa ila man nga behavior, sa ila nga growth bilang isa man ka mga kabataan, later on may mga buot na bala kag basi adapt nila ang amuna bala nga cycle sa ila man pagpangabuhi. So that is why nga sunod diri sa iya i-refer niya na lang into psychiatric intervention man agud nga mabulong matapna na bala samtang temprano pa bumbosyam. So malawig-lawig ni ang amuni nga proseso bangod ang struggle or ang pagpanghangkat diri sa ila ato sa luwas ng pungsod ang asawa sining amay ni John Bobocham, which is ginabulubanta basi magadugay pa ini from ang ilang intervention for the whole family 2 to 3 months. Bangod ato sa luwas ng pungsod gani ang iyaman nga asawa. So sa bahin ni John bangod kay makasiling kita nga ti amo to ang sitwasyon nila, sunod diri sa iya kay John nga nakita niya dito ang video sa iyang asawa, basi makabalik naman from the siya nagid bala mismo nga do basi mag-stable niya ako ni John ang iyaman nga condition from 1 to 2 weeks bumbosyam. So hindi madali kag hindi man mahapos ang proseso nga obrahon sa ila talatapan. Buligay sila sa gihapon sang PNP, sang nasambit man nga banwa sang barangay ang local health unit dara sa bahin sa San Enrique, subong man ang DepEd bumbosyam. So wala man diri na hamper ang pag-eskwela sa mga kabataan. Do one day lang man to last time ang ilang pag-excuse kay do every lunchtime kung saan wala man free ang mga kabataan mo to nga ginagabisita sila from time to time sa opisina sang MSWDO. Kag so far nakapirma naman ni ang tatay ini si John nga maging cooperative siya sa patigayunon man nga intervention for both of his children subong man sa iya bumbosyam. So amo ni ang ginpalabuot man nga mensahe diri sang head sang MSWDO nga si Mrs. Rihina Dativo nga kung mga amo ni gani nga mga sitwasyon ang kabataan niya mismo ang kaluluoy abi bumbosyam. So mas maayo nga hitsuhon balahan ay anay antis man nga mas maayo nga hindi taman di ma judge kiti nagkadto sa luwas ng pungsod ang Iloy pangsunod diri sa iya kung mas mahimo pa lang nga ara ang Iloy kag amay sa tupad sa mga kabataan, mas maayo bumbosyam agud nga maistoryahan makita sang mga kabataan ang pagbalanggaanay men bala for both parents man bangod later on bilang isa man ka miyembro sa sosyedad ma-adapt ni sang mga kabataan kag kung ano ang na-learn o kung nakita nila sa ila man nga balay basi ma-apply man nila sa sagwa bumbosyam. So subong free na o kung ara na sa mayo mo kahintangan ng mga kabataan nagagwa na nagahampang-hampang nag-eskwela na kag assessment nila sa MSWDO maayo ang kahintangan emotionally, mentally, physically bumbosyam apang hindi diri magauntat man ang ginapatigayon ng intervention sa nasambit man nga talatapan. Pabati naton kabayan ng sang ato ng interview kay Rihina Dativo ang head sang MSWDO sang San Enrique. Based sa results sang ginhiwat namon nga medical legal sa duha ka bata kahapon, so naka-indicate diri nga physically fit sila nga duha gid, ma'am. So makahambal kita ma'am nga wala sang bahid nga ginsakit ining mga kabataan physically. Physically kung tanawon ta ma'am wala siya. Kay
Ato ang unang mensahe nato nagabase lang kita sa pagtulok sa ila. Pero kay subong gid din tagaan ta tinion nga i-go through sila sa medical legal. So ang doktor nagpamatuod nga they are physically fit. Subong ma'am, kamusta man ang mga plano nyo, ang ginpatiganyo nyo man, inisyal nga mga intervention sa bahin sang bata, sa mga kabataan, kag sang tatay. Okay. Kung tanawon pa ang aton nga mga intervention, nanamian kita kay ang tatay daw cooperative. Kung anong ginpirmahan niya to sa aton nga intervention, ginapati niya man. Ang mga bata, I did, free sila mag-visit. Di actually, kung Domingo, gin-visit ko man sila sa balay nila. Itagaan ko sila pang bakal pamahaw lang. So, nagahampang ang mga kabataan sa sagwa. Sila na yung gahambal, yung ma'am nga, diri lang kami Hindi kada okay lang nga na makita mo sila bala nga they are happy, kaya comfortable diri sila sa office. Ari ma'am, with the supervision sa gihapon sa ilang amay, or sila lang gid nga duwa? Ang bata, ma'am, ginbalik ta sa supervision sang iya amay with sa iya nga mother. Amo to ang amon nga kasugtan. Ang agreement is si Lola dito matulog kun gabi. Galing kay ang manghod nag-decide nga dito saya matulog kay Lola niya sa balay ni Lola niya. Ang lalaki nagpabilin gyapon kay Lola niya kay daw hindi si Lola niya to bala matulog dito haw. Nami ang bata nga gamay kay okay gid siya nga dito siya mapuli kay Lola na. Ang hindi gid siya magwanta ang iyang magulang nga lalaki kay bisan anhon mo hindi gid siya. Pero sige lang mama, nag-build gid ko yang sang trust man sa mga bata balahaw. Ako nakuha ko lang ila ya bala nga daw mag-gain ko ang ila nga sympathy bala makuha ko lang sympathy nila. Inaubra ko gid kay adlaw-adlaw gina-monitor ko gid. Kaya ipakita ko bala nga I'm so concerned sa ila. Hindi daw amat-amat man. Kita mo kadua na sila din nagkanto sa opisina kag feeling nila comfortably di sila. So kasi sa pila ka adlaw sige ko lang nga intervention sa nga muna nga kadto di pagkaon sa ila kasi bala makuha ko man mamang nila nga nga sympathy kag mahambal nga sige diri na lang ko mo na bala ma'am. Kaya kung piliton mo ang magulang daw medyo mahigdi nga daw ma-rebelde siguro. Kaya bisan nanghon mo gid ma'am ya. Hindi siya magaling kay papa niya kay love nagig kuno si papa niya. So need siya nga i-separate sila danay. Subong ma'am, samtang ginaubra ko pa ang akon nga gina-counseling, series of counseling, amo na bala, dira lang anay. So kaina nag-meeting ako sa ang BCPC. Ang ginpas ko lang sa BCPC is to closely monitor sang family anay ni Jan while ara ang bata. Samtang nagagoon kami ma'am sa mga intervention sa iya Specifically ma'am sa inyo nga talatapan, ano ang mga specific kid ma'am nga intervention nga ginaubra niyo? Siyempre, ang una ko tuya ma'am, ang nag-rescue. Ako pa wala ka man rescue, no? Pang subong nga kuan ko, nag-counseling ako, nag-debriefing ako sa mga bata, nag-counseling ako kay Jan. Kag nag-provide kami ma'am, wala kami naghatag financial sa tatay. Naghatag kami sa food packs para at least whole week nga samtang ginapabalik niya iya functioning bala ma'am. May kaunon siya. Kaya tigapati ako nga subong litong-lito siya. Hindi siya kabalo kung ano ubrahon niya. Kaya nakafocus lang sa problema niya sa asawa niya. Pero dapati man akong hindi man maglawig. So hindi man naguro magto na isa ka bulan. 1 week to 2 weeks makabalik na siya through sa amon nga counseling nga intervention tag close monitoring gid sa iya ma'am. Separate ma'am ang ginaobra niyo nga intervention sa tatay kag sa mga kabataan. Oo, gina-counseling ko separately ang bata, gina-counseling ko man si tatay nila separately. Kumbocham si Regina Datibo, ang head ng MSWDO sa Banwasang San Enrique. Ti Mayo gid kon amo sinang resulta kag kabay pa nga hindi na to maliwat ang mga kasubong siniyang hitabo bala Bombo Pauline, no, pero galibog ya po ng ulo ko kung
paano sa physically fit. But tati, di na mo na ma-question, kaya mo ng findings ang medical legal para makasigurado, tag siguro mas mayo kung makapangayo kita sang kopya, sang result. At the same time, kung masulbar man lang ni, muna sa nasiling na nato na. Hindi na liwat pa kag talon pag sa syudad sang Iloilo sa psychosocial evaluation. Ano tong plastada? Psychiatric intervention from time to time. Psychiatric intervention. So from time to time Bombot Syam agud nga ma-improve ang iyang behavior. So therefore, do kasubong nga may natabo gid man gali. Hindi kay siling nga himo-himo lang tuya. Kay kung wala man lang sang may natabo nga kung sa diinti ang hambal sa mga opisyales sa Banwa sang San Enrique nga wala sa may natabo kag himo-himo lang to, drama-drama lang, no need na for psychiatric intervention. Di ba? Yes po, Macham. Kiti, amo na ang nakita dito sa video, pahayag man ti, although gahambal diri nga amo ginobra lang ko no, for tungod man sa kaakig, although nga kung ano man ang reason, hindi siya insakto, abi Bombot Syam nga obrahon dito, i-involve bala ang mga kabataan. So, amo na lang yung ginaobra subong sang MSWDO, suporta na lang sa iban nga mga government agencies man sa Banwa, hindi na lang gid masulit Bombot Syam, kay ang kaluluoy lang man di sa amo nga plastada ang kabataan. Why man napabayaan ni tita? So, amo na we'll try man Bombot Syam if may dokumento man i-provide ang MSWDO man agud nga mapakita nga physically fit gid man ang mga kabataan kag hopefully mentally and emotionally stable and fit Bombot Syam. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, yung Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. Way kuno sang sinyales sang lagob. That is why nga physically fit to ang suno sa MSWDO nakabutang sa results sang medical examination, pero sandig sa pagpropamangkot naton kag pagbrubasa naton at least 2 weeks kuno nagakadula ang bruises mo. Usually mo ni ang kalawigon nga makita pa mga marka dira sa lawas, no? So ginalantaw naton kung wala sa mga lagob, makambal kita nga wala gid man gin sakit sang amay. Pero ang paggapos, siguro makabili ni gid adto sang marka, pero tiway sa may nakita ang mga medical officer sang Banwa, kung wala gid man no sa aton sini nga mga kabumbo o galing ang epekto sini sa mga bata among hindi mayo. So ara man kuno si si Tita MSWDO nga mag-precurar sa mga counseling sa amay kag sa mga kabataan. 5 minutos na nakaligad sa takda sining alas 2. Lapaw na iko sa latid. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Syam Blanco Hover nagabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the plaza
Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kuryente pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo, sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo.
Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ni nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbuli. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon.
Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hi and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Tuesday. This is Tita Regine, kag ginaabi-abi ko gidang tanan. Welcome sa Tuesday edition sa sininga palatuntunan. Kahapon lamang program. Today is March 25, 2025. Kag nagahilapit kita sa adlaw sang election. March 12, 2025. How many days exactly before ang aton nga pagboto? Check na. 48 dias na lang mga kabombo kung magaboto na kita, and so we have to go out and vote and be heard, be counted. 18 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa mga ara na dira nga nag-join sa aton sa sininga hapon. Hello gid, kumusta ka mo? What are you doing? Busog na? Ito nagapamaypay ang halo-halo, no? Sa sininga tiyempo, sa sininga panahon sang Quaresma, Lenten season na kita, mga kabombo. Ang init, mabatsagan ta na gid, no? So between coffee and halo-halo, ano ang mas gina-prefer ninyo? Anyway, updanay kita sa sininga hapon. Thank you for preferring this program, and thank you for also sharing what has been happening sa inyong kabuhi. Salamat gid sa mga letter senders naton nga wala gid nagadingot sa pag-contribute sang ilang mga istorya diri sa kahapon lamang program, sa pag-share sang ilang mga experiences kag sa paghatag sa aton sang mga inspirasyon kag mga encouragement man, mga giya sa aton nga pagpangabuhi. Gani kamo dira, if you have much time to sit down and write your stories, ano ayhan ang luyag ninyo nga i-share sa kahanginan. Pwedeng mapanumduman, and then kung ara na, umpisahan ang pagsulat sina. And then kung matapos nyo na, i-email dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginsulat ninyo, kinamay. Pwede gin sa gihapon, accepted. Just send your story sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. This afternoon, padayunan nato na wala ta natapos kahapon yung sulat ni senior citizen of 3rd District about sa utang. Bao, I'm sure, damo gid makarelate sini, no? Na sa mga inilang, mga nagliligad ng mga inadlaw, very controversial, may ginpatay bangod sa utang. So ano ay hanang mga katapusan ang ending sa sining istorya ni senior citizen of 3rd District about sa utang aton hibaluon. So diligid lamang madugay. For the meantime, be comfortable and join me as we give you this program. This is Tita Regine welcoming you sa KLP with a song from Ferdinand D. Madura, Be Yourself. Mayong hapon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red,
but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Beautiful song, Be Yourself by Ferdinand de Madura. Hello again mga kabombos. Salamat for being there. And so yesterday, nag-una kita or nag-umpisa kita no, sa pagbasa diri ng sulat ni Senior Citizen, pero wala na ito natapos because nakulangan na kita sa oras. But anyway, sa mga wala nakapamati, isang pag-umpisa sa istorya ni Senior Citizen sa sining episode niya about utang. Actually, he was inspired ko no. Sa nabatian niyang istorya ni Roger sang maasin. Remember Roger? Atong nag-share sa aton nga may mga nagautang sa iya, kulang-kulang ang bayad, impas na, tagan lang siya. For example, may mautang 1,000, hatagan lang siya 500, impas na. May ara man nga ti lipat-lipat, wala na bayad-bayad. So, because nakabati siya sa amo nga episode ni Roger, so siya man nag-share diri sa aton sang episode niya man sa kabuhi kung sa diin may na-involve man nga utang. Kay tisang una bala no, uso ang cell cards. So siya kay ti mapisan siya no nga magpangita sang other means sang income, extra income samtang nagatrabaho siya sa isa ka hospital. So nagapamaligya man siya cell card, and at the same time no, istorya niya sa aton nga siya gani nakawatan sa mga cell cards, bawli magid kabilog at 300 pesos each. Dito na mismo sa iya nga ginatrabahuan, pero way man siya sa may mahimo, sila niya siguro mas nagakinahanglan pagidto no ang nagkuha ang ato sa cell cards. But anyway, so according sa iya, may ara siyang sa load wallet naman, may ara siyang supplier ang ginakuhaan niya. Mayugid no ang iyang record. But then nag-abot ang tiyempo nga nagpatindog siya sang balay dito sa ilang lugar.
Kag according sa iya, bisan gamay man lang pero ti masupot man, and wala lang mahibaluan na tandog niya ang atong mga inubayad kung tani sa mga mga paload, no? So until nga gulpi lang, kibot lang siya, ginabalan siya nga hindi na siya pwede nga mapaloadan kay ti dapat bayaran niya anay ang iya nga balayran ha nga naglabot gid sa 61,000 pesos. So na-shock gid siya nga daw hindi na siya katulong, hindi na siya kabalo no iya himuon, hindi siya makuha sang iya nga inugbayad. So grabe ang pagpangamuyo niya, grabe ang iya nga pagpanumdum kundi niya inikuhaon, no? Nagasimba, nagaampo nga kuntani masabat lang kag may ara, no? Nga magabulig sa iya para nga mabayaran niya ang ini nga utang kay ti nagawori gid siya katama, so di siya kakaon, di siya katulog. And then grabe nga pangamuyo because nagapatigid siya according sa Milagros sang nagampo siya kay San Vicente Ferrer, no? And one day nag-inform sa iya ang iya isa ka hinablos nga sa niya, daddy nagpadala ako daw sa imo kay may ginabayaran sa iya nga balayran do nagbulig ini siya, no? Sang nagwa ang iya nga hinablos nga mahatag sang 20,000 pesos. Ti happy gid siya katama kay ti answered prayer, although hindi maka-trespasser sa 61,000 pero at least mabuhin-buhinan kag para man, no, nga mangin maayo man tuliwat ang iya nga records sa iya to nga supplier. So from here, sugpo na naton ang istorya diri sa aton ni senior citizen sang 3rd District. Wow! Tita Reg, very happy gid ako for my answered prayers. Bisan amo lang to anay ang i-deposit ko sa 61,000 pesos ko nga utang, at least may movement. Kag medyo mag-okay gawa akong isip. So bale, ginbayad ko pagka next day, kay Sunday, day off ko. Ginabalan ako sa ginutangan ko, san o naman ang bilin nga 41,000? Sabat ko, taga-ilang abi ako, isa ka bulan para mabayaran ko. Sili niya, sige, basta, sure ina, ha? Tibalaan mo, ang iban ko ang kapital, dira naggadto. Ti siling ko, di naman ako sinimakuha sang additional payment ko man. Nadumduman ko naman ang isa ko kahinablos ng ginbuligan sa nag-eskwela pa siya sa college. Nag-ayo naman ako sa iya. Primero, wala gid gasabat, kay medyo mabudlay inagawa pangayuan Tita Reg. May kuripot, klase bata. Bisan gani si nanay niya nga sister ko, budlayan sa iya. Nanugid ako kay ate, mother niya, nga wala niya gid ako ginasabat. Pagtawag niya kay ate, ginhambalan nga, wala mo gid kuno ginasabat si daddy mo, basta mother niya. Siling niya, dapat i-control man ni daddy ang paload niya. Tinagsabat gid man Tita Reg. So amo to, ginpangayuan ko bulig. Kuon ko kana. Nahadlok gid ako, basi mapriso ako kadya. Buligi man ako ay, way duman ang magsabat Tita Reg. Tisirin ko sa iya sa chat, I want mercy. I will not force you kung hindi mo ako pagbuligan. Good night, God bless you. Sa isip ko Tita Reg, kung hindi gid man siya magsabat, hindi na ako mag-bother sa iya. Pagkaaga, nagpray duman ako, nga tandugon gid ang tagipusoon niya para madula na sa isip ko ang utang ko nga nagahatag kulba kag stress para sa akon. Ginlantaw ko nga akong cellphone, may message halin sa iya. Bal niya, good morning dad, may ipadala ako kay mama, kuha lang sa iya. The Lord answered my prayers. Nagpa-thank you gid ako sa bata nga gin-save niya ako. Nag-promise gid ako sa akon self nga hindi na gid ako magliwat. Na fully pay ko gid man ang supplier ka load wallet. Tapos nag-ask favor na lang ako kung pwede, bisan ako na lang personal ang loadan niya. Maayo gid kay nag-okay man siya Tita Reg.
May sugpon pa, ini ang letter ko, do medyo malawig na iniisay-isay ko naman kung paano kami nagbalik sa 3rd District ni NJ. So madamong ingin salamat sa pagbasa mo sa malawig kong sulat, kabay nga tagaan kagid ni Lord sa maayong alawas, Tita Reg, my dearest. Permit tagid ikaw gina intention sa akong nga long prayers. Mo salamat gid. Ang kalibutan sa mong masyado kariit, makibot ka lang sa mga balita. So hindi gid kita magtinamad, magpray kag magsimba every Sunday. Dako gid ang mabulig sang aton prayers and devotion sa aton tanan. So bago ko itakop inang akon nga sulat, kind regards gid sa mga suki sang KLP, sa mga Bombo reporters, sa tanan ng mga staff sa Bombo Radio Iloilo. May God bless us all. This is Senior Citizen of 3rd District. Well, may mga ara ikaw no na-realize sa experience nga naagyan mo nga ini senior citizen. First, nga dapat we have to be conscious no sa aton nga mga responsibilities, and we have to keep track. Ini bala nga mahambal kita nga ay buhinan ko anay nga muni bi i-divert anay nga muni nga budget kay ti may mas kinahanglan ko diri. Tapos way kita kabalo nga nadaranan ng gali kita no until nga kibot na lang kita nga nag-pile up na gali ang aton nga mga balayran, ang aton mga kinahanglan nga isettle nga financial responsibilities naton nga kinahanglan naton gid no nga tagaan sa aton nga atensyon. So that's one thing I am sure nga after sa na-experience mga ina no, siguro sa isip mo masulbar ko lang ni never again nga himuon ko ang kaangay nga butang. And secondly, because ang imo nga na-experiensyahan, dito mo man na-realize nga yes indeed, may mga tao gali, no? Nga very concerned man sa imo, and they are there to help you. And third, kung magpangayo ikaw, kung magpangamuyo ikaw for something, ginahatagid at the most perfect time. So kanami, no, nga mga ginbilin sini sa imo, and I know nga after sang experience nga ato, nga kung sa di naghatagid sang sleepless nights sa imo, naghatagid sang worries sa imo, mas nagtaas no ang imo nga pagsalig sa Ginoo nga whatever ang mga trials nga imo nga maagyan, you know that He would always be there para nga buligan ikaw, para nga sabton ang imo nga mga ginapangamuyo, and also no to make you a better person, to make you a wiser person. So may mga challenges, may mga trials nga ginahatag sa aton pamaagi ina no para nga mag-strengthen pagid kita, mas mangin maayo pagid kita as individual, kag mas maging wiser kita no, that next time around nga same thing would happen sa aton, same thing ang aton nga ma-encounter sa aton nga pagpangabuhi, mas mangin maalam na kita how to handle ang ini nga mga challenges, ang ini nga mga trials na ginahatag sa aton. So thank you so much Gid, more stories coming from you. Salamat sa imo nga mga istorya diri nga gina-share sa KLP Senior Citizen of 3rd District. Alas 2:35 ang aton nga oras sa aton nga pagpanumbalik, ang sulat ni Grandma sang La Paz ang aton nga ihatag sa inyo. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kantuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices pag imo sang barriers sa tunga sang shopping cart. Sa ating nga next story, nagikan ini kay Grandma sang La Paz, Dear Inday Regine. Una sa tanan, ginatami ako kamutanan, dira sa Bombo Radyo, sa maayong hapon, subong man sa nagapamati sa sininga program, kahapon lamang. Inday tawag lang ako kay Grandma. Tigulang na, pero may paghigugma pa nga nagapitik sa akon kasing-kasing. Ha ha ha. Kaladlawan, no? Inday, diri ko suguran ang akon kasaysayan. Balo na ako sang bale 14 katuig, malipayon gid ako sa nagaupod pa kami sang akon bana. Palangga gid niya ako. Nadula lang siya diri sa kalibutan, bisan pitik. Wala agid ako nakatilaw o ko nakabati sang malain nga tinaga, gani hindi ko gid siya malipatan. Pero Inday, sa nabalo na ako, madamo pa ang nagapahayag sang ilang balatyagon sa akon. Pero ginakadlawan ko lang sila. Sa napatay ang akon bana, ginkuha ako sang pamilya sang akon bana para magbantay sang iya nga property diri sa La Paz, kay dito siya nagapermi sa Amerika, kaya ang iya bana Amerikano. Pero may lote siya diri sa La Paz. 630 square meters, kay may building nga 4 ka kwarto nga ginadayunan sang estudyante, kay may dako pa nga lugar, kag amo ang ginahimo nga prayer meetingan sang community sang youth, single, couples, kag handmaid. Gani sa ako niya ginasalig ang tanan. Ako ang nagabaton sang arkila, kag akon ginabangko, kag sa akon ngalan ang bankbook. Kag ako man ang nagabayad sang buwis sang tanan nila nga properties, kay sadto mapagsik pa ako sa edad nga 69. Sa among community, lalaki kag babae, may isa ka German national nga nahulog ang nga buot sa akon. Hambal niya, "You are like my mother. I like you." Sigurong iya edad, ara sa 50. Kada Domingo, naga-prayer meeting kami. Damo siya permidala sa akon mga prutas kag tinapay. Kag pagkahapon, tapos namon meeting, ginadala niya ako sa pagpanyapon sa isa ka German restaurant. Dira ba sa likod lang sa simbahan sang Haro, lapit sa seminaryo sa mga pari. So tama sa iya ka caring sa amon. Pagsaka sa hagdan, ginabantayan niya akong tikang, kag ginatabid gid niya ako. Inday nagabot ang akong nga birthday, March 12. Ang tanan nagbululigay sa amon community, babae, lalaki. Ang babae nagadekorar, kag ang lalaki amo ang nagaluto, kag ako amo ang nagaplastar sang lamesa. Pinggan, baso, kubyertos, kag bulutangan pagkaon, kay damo man kami gamit nga natago, halin pa sa Amerika. Kag samtang nga nagaplastar ako, nagabot ang German. Damo siya dala. May lechon, prutas, kag madamo nga ice cream. Dayon niya ako hinakos kag halukan. Samtang dito sa mga lalaki nga nagaluto, may nagsinggit. Ay, ang ginapalangga ko, may nagapalangga man. Binayaan ko nga ako niya ginaobra, kag nagpalapit sa ila. Siling ko, "Ano to? Sino ang palangga mo? Kay buligan ta ka." Siling niya, "Ang mabulig mo sa akon, hapula sa abi ang dughan ko, kay nagasakit." Tungod kay nagalugay siya sang ilalinuto, abi ko matuod. Gani, akon man ginapulas ang iya nga dughan. Kaghambal niya, "Te,
Nabatyagan mo ang pitik sang kasing-kasing ko? Kag nagkinadlaw sila, gani binayaan ko siya. Kag nagbalik sa ginaobra ko, na nagakadlaw. Isa ka bes, hambal niya sa akon. Ikaw lang tago sang ATM ko. Siling ko nga ako. Kay ti para ni sa aton nga duha, hambal niya. Sang ihatag na niya sa ako nga ATM, may gulpi nga nagbukla sa iya. Babae nga amon man upod. Abi, ako matago, siling niya. Pero wala niya ginhatag. So nagtalikod ako nga nagakadlaw, siling sang iban. Engineer, naluyag man na to sa imo. Naghipos lang siya. Pero in Regine, wala gid ako maguna-huna nga matuod ang iyang ginabatsyag sa akon. Kag isa ka bes, siling niya sa akon. Maluoy ka, palanggaaman ako. Siling ko sa iya, huy bugtaw, daw bata ko lang ikaw. Kung pagpalangga sa isa ka iloy, ihatag ko sa imo. Nagtulo ang iya luha. Siling ko hindi ka maghibi, damo di ang nagakabagay sa imo. Pero pila ka Domingo, nga wala siya. Gani namang kot ako sa amigo niya, nga wala si Engineer How. Sabat niya, nagsunggod ato siya sa imo. Dito na lang siya kuno maobra sa Manila. Kag-ari, may sulat siya para sa imo. Kaginbasa ko ang sulat niya. Siling niya, palangga ko gid ikaw, pero ginsikway mo ako. Gani, mapalayo na lang ako. Paalam, mahal ko. Doon naluoy man ako sa iya, pero inday, hindi gid pwede. 35 pa lang siya, sus, kadlawan siya sang iban. Kag ang German, hambal niya, I will go back to Germany. Will you marry me? Ay sus, doon tinakluban ako sang langit. Siling ko, Diyos ko, ano ining lahog sa kabuhi ko. Di wala ko man siya ginbaton. In Regine, sa amon community, may pari kami nga upod. Gani siling ko, Father, pwede ka kumpisar sa imo? Aba, oo, siling niya. So nagsaka kami sa bakante nga kwarto. Sa tapos niya ako na absolusyonan, ang una ko nga hambal, namangkot ako sa iya. Father, sa edad ko nga ini, sala bala ang magigugma pa sa may luyag sa akon? Sabat niya, tita, ang paghigugma wala sa edad. Ang balatyagon sang tawo subong sa imo, mabuot, mapisan. Ako, kung hindi lang ako pare, bangaluyag man ako sa imo. Matahom ka, tita, siling niya, bisan may edad ka na. Nagutoy-utoy ako kakadlaw. Pero tuod na, tita, hindi ka mabudlay higugmaon tungod sa ugali mo. Siling ko, ti, pwede, mamadre na lang ako. Siling niya, aba, may limit ang edad sa pagmadre. Pero sa pagpamana liwat, wala limit. Gani, pamana kaliwat. Sa nasiling ko, kung hindi lang ako pare, ako gid ang mga sawa sa imo. Nagutoy-utoy naman ako sang kadlaw. Ti ambot sa imo padre, amo ina ang akon, gani amo ni ang silot ko sa imo. Mga di ka sang todo, nga makakita ka sa mapalangga sa imo, kay ako ang makasal sa inyo. Siling ni Father. Kag iya ako hinalukan, na naog kami nga nagakadlaw. Pero Padre, siling ko, kung hindi ako makakita sang pareho sa bana ko, hindi na ako mamana. Kag sang ulihi, nga medyo maluya na ang tuhod ko, kag nagpauli na diri ang hinablos sang bana ko, kay napatay na ang bana niya nga Amerikano, nagbakal siya sang 3 ka condo units. Medyo magadugay pa siya diri sa Pilipinas, gani siling ko sa iya, siguro, pwede na ako kapahuway, mapauli na ako sa balay, dito sa akon mga apo. Siling niya, oo, kung makakita ako sa masaligan, pareho sa imo. Bale, 15 ka tuig ang imo serbisyo diri, kaya ang imo balay kag lote nga imo ginbakal sa akon, imo ginhatag sa imo apo, gani tagaan ko na lang ikaw sang bali 100 square meters kag magsugpon ka sang imo kaugalingon nga kwarto para matawhay ka. Buligan ko ikaw. Inday ang una ko nga balay nga ginpatindog, bali 40 feet ang sangkad kag 40 feet man ang laba. May 3 ka kwarto, may salas kag kusina. Pero ang akon kwarto nga ginsugpon ko sa ila, balit 10 feet ang sangkad sang higdaan ko, kag 5 feet ang CR ko,
4 feet man ang lutuan ko, kag 5 feet ang daw balkon ko. Kag may puwerta man ako, nga kalusot sa ila. In the Regine, sang dito na ako sa balay ko, ang akon kalingawan, tanaw TV, kag pamati radyo. Kung kaisa, nagapungko man ako sa among terasa, kag makigsugilanon sa mga apo ko. Sa edad ko na nga 82, pag alas 6, marosaryo ako, kag pagka alas 9, nagaupod man ako rosaryo dira sa Bombo, kag pagka alas 3, sa Diyos gugma man naman ako, nagaupod rosaryo. Pero isa ka bes, sang alas 2 ang kaagahon, kay ti sign off na ang Bombo, so nakapamati ako sa isa ka station. So tama-tama inday, nakabati ako sang tingog, nga daw tingog sa napatay ko na nga bana. Bisan ang pangadlaw niya, parehas gid. Gulpi ako nga nagbangon. Ginpatodo ko ang radyo. Nagatulo ang akong luha nga nagapamangkot. Daddy, ikaw bala ina? Wala na ako natulugan. Pagkatapos niya hambal, nagtawag ako sa station kung diin ko makita atong tawo nga bago lang katapos laygay sa mga problema. Maayo man kay wala gindingot sa akon, ila ako gintudluan sang iya nga lugar. Suno sa ila, isa siya kabalo, gani siling ko, palangga ko, pangitaon ko gid ikaw. Pagkaaga, ginsugiran ko ang akon mga apo. Siling nila, hala ka lola, basi ginamurtuhan ka ni lolo. Kay ano abi, kay kadamo pa ang naluyag sa imo. Aambot. Pero pangitaon ko gid ni siya. Gani upod sa akon apo. Sakay kita sa taxi. So akon gintultol in the Regine, ang lugar nga ila gintudlo sa akon. Pamatsyag ko, do ginatoy-tuyan ako sang akon bana. Kay daw kahapos lang nga nakita ang amo nga lugar. Sang amon pagsampot sa atubang sang iya balay, nagserbato ang taxi nga amon ginasakyan. Kag may nagwa nga tawo nga nagayuhom. Kagin pamangkot ko siya. Ikaw tong tawo nga naglaygay kagabi? Nagkadlaw nga nagsabat nga ahaw. Abaw inday, dohakson ko siya. Kay sa gihapon ang iya tingog, iya gid sang bana ko. Ti, anong maalagad ko sa inyo, siling niya. Nagakurog ang akong lawas, nga nagasugid, parte sa bana ko. Nagkadlaw naman siya. Hambal niya, dali sa babaw, magkapita. Siling ko salamat gid, pero wala ako nagainom kape. Sinya, ti, ano gusto mo, mabakal ta? Hindi lang, siling ko nalipay lang ako, nga nakita ko ikaw. Inday, ginhatagan ko siya sa cellphone number ko, kag siya naghatag man sang iya nga number. Hambal pa niya, kung hidlawon ka sa bana mo, ari lang ako, nga nagkakadlaw. Wala ako na pong ganang ako niya luha, kag may nagsampot nga babae, may upod nga bata, hambal niya, bata ko, kag apo ko, hambal niya sa bata, bisa kay lola. Pero ang bata, tapos niya bisa, nagkupo pa sa akon, daw maribinta ang dughan ko. Mga kabombo, it's exactly 3 o'clock. Wow, bitin naman kita, no? Sige lang, dali lang gid bala kay tandaan ko naman. Hindi kita nag-untat sa maribenta ang dugan ko, okay? Well, medyo anticlimactic, no? Pero sige lang, buwas, padayon naton kay tapos gid ang ginsulat diri sa aton ni Grandma sang Lapas sa imo dira Grandma. Toto ka gid buwas ha, para nga mapatian mo man ang pagtapos naton sang imo diri nga istorya. For the meantime, wala ako sa maihambal. Tingubo na tong buwas. If ever may aragid man ako sang ihambal. Parte diri sa gina-share sa aton ni Grandma sang Lapas. For the meantime, mapasalamat na ako sa imo Grandma kag sa tanan man naton dira nga mga letter senders, mga KLP lovers, mga listeners naton. Thank you, Gid. Wa na kita sa nabilin nga oras. Magasunod na after KLP ang inyong ginabantayan, Gid, nga mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitania Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Buwas, balikay kita. Kag tapuson ta ang wala natapos na sulat ni Grandma sang Lapas. Madamong salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.